Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa 2-3 sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 29, tuig 2023. Sa gihapon, inimulagan nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, Iloilo City, the new Venice. Inipangudman sang pagbaha-baha karon sa majority sa mga kabarangayan kag dalanon diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Ano ang latest sa sitwasyon? Standby kay checkeron naton ina sa aton mansini nga pagpangalagan. Sitwasyon sang syudad likop sa baha, mga motorista sa Oñate de Leon napatyan sang motorsiklo baha kag tubig taga paa sa may tubang patyo. Sa biyag pahin na masobra 300 ka mga pamilya ginpang evacuate sa probinsya sa Iloilo bangod sa parayong sa pagbubo sang ulan sa south or sa may poblasyon sa may banwasang uton. Taas man ang tubig dito sa aton sining mga kabumbo. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad subong Martes nga adlaw. Sitwasyon sa ikaduhang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy may kintanan sa barangay and Sangguniang Kabataan elections. Kumustahon na nato, na-address na wala ang problema nga nagluntad sa first day sa pag-file sa COC. Samtang klase sa bugos nga probinsya sa Antique suspendido, DSWD Region 6 all system set sa pagpanagtag sang relief goods sa mga local government units nga nagakinahanglan. Muna madalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Kung ginabaha kita karon diri sa syudad sa Iloilo kag sa mga kabaruanan sa probinsya sa Iloilo, padayon man nga magabaha ang papremyo. Cash prizes kag subong man mga grocery goods sa aton siniiya nga swerte sa palengke 2023 sa Bombo Radio kag Star FM. Balde-baleng papremyo na, may cash siyahan pa. 6.5 million pesos ang kabugusan sining prizes nationwide. Iga panagtag sa palabuton siniyang Grand Draw, mas madamo pagid ang sarang nga makabaton sa mga premyo bangod nga mayara sa dugang nga premyo sa aton sinikaron nga mga kabombo sa mga tag palasakop. Good news sa mga kabombo naton kay man padayon ang pagpanagtag sa kasyasiyahan nationwide mga kabombo sa swerte sa palengke 2023. Madamo nakita sang natagtagan siniyang papremyo halin sang gin-launch ang nasambit karon nga promo, pero mas madamo pagin ang iga panagtag naton kag mas madamo pa ang mahatagan bangod sa mas ginpadako kag ginpadamo aton prizes kada semana. Mas madamo man ang aton papremyo sa Grand Draw sa palabuton sini nga Setyembre 16 tuig 2023. Ka 13 ka mga electric scooters diri ay nga panagtag e-scooter bilang special prizes ang aton ihatag bilang Grand Draw or special prizes sa Grand Draw, no? Apat sa mga kabumbo naton nagikan sa apat man ka rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. 13 ka mga e-scooter pa special prize ini sa Grand Draw sa apat ka mga rehiyon sa pungsod Pilipinas, which is Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magluwas pa ina sa guaranteed prizes nga 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 katag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes sa 24 ka mga areas nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM. Timing gin ining electric scooter bangod niya ti isa ini sa pamagi agud nga makatipid ikaw sa pamasahe, sa plete o kon sa gasolina. Kay man eco-friendly ini kag makabulig pa sa pagbuhin sang air pollution. Sa diin ka man magkadto mapos lang dalon kag bitbiton ang e-scooter bangod sa foldable features ini. Gani worry free ikaw sa gitgitanay kag traffic jam sa bisan diin man.
Kon kadasigo ng aton sini nga istoryahan, parehos man kadasig sa pagpanagtag sa premyo sa Bombo Radio ang electric scooter nga ini. Labot sa 30 km per hora ang top speed sini nga mayara sa nga 25 tubtob 33 kilometros naman ang range per charge ukon ang kalayon sa malabutan sa e-scooter nga ini kag isa ka biyahe lang, no? Sa aton sini nga mga kabombo gani sulit gid kung ikaw ang mabunutan kag magdaog sining electric scooter. Kung nagakabalak ka naman ikaw sa pagbiyahe kung gabi, bangod badulom kag o kung nagaulan, may ara ini sa nga front kag tail light subong man brake lights gani safe ang pagmaneho sini. Pang malawigan man ang gamit sa e-scooter bangod human ini sa aluminum alloy kag solid gid ini gani mapag-on sa pagbiyahe. Napamatuda naman ang goma sini nga sa bisan diin nga terrain o kung ano nga sitwasyon sa ginaagyan. Sa aton sini mga kabombo, simple lang kung mag-charge ikaw sa electric scooter, daw kasubong lang iya nga nag-charge ikaw sang imo nga cellphone. May 3 tubtob 4 ka oras ang charging time bago ini mag full charge. Gani, para sa mga kabombo kag ka-Star Nation naton dira, hulog pa sa mga entries bangod posible ikaw na ang isa sa 13 ka mga masuwerte nga mga daog sang electric scooter sa aton sini nga Grand Draw sa Setyembre 16. Sa karon padayon kita nga nagabaton sa inyo sini mga entries for week number 6. Week number 6 ihulog na ang madamo sini ninyo nga entries para dako man ang inyo sini nga tsansa nga magdaog. Detalye sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita, bantayan sa paray nga pagpangalagan sa Bombo Anay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sa health experts. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa lamang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Martes, ika-29 sa buwan ng Agosto, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Agriculture tiniyak ang nakahandang tulong para sa mga magsasakang apektado ng Bagyong Guring. Ang Land Transportation Office naman nag-issue ng 90-day suspension sa driver's license ng retiradong polis na nanghampas ng ulo at nagkasa ng baril sa isang siklista. Ito naman, Commission on Elections nakatakdang desisyonan ang pagpapaliban ng pagsasagawa nitong barangay at sangguniang kabataan elections sa Negros Oriental sa huling bahagi ng buwan ng Setyembre. Mga guro naman nalalabag sa inilabas na memorandum ni Vice President Sara Duterte at Education Secretary maaring maharap sa kaukulang parusa. At sa ating provincial report, ituhong Albay Congressman hiling ang tulong ng Bombo Radio Philippines sa pagpapaabot kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang magkakasunod na insidente ng pagpatay sa mga barangay official sa Libon, Albay. Sa international news naman, abangan mamaya nasa 14 na mananamba patay sa pag-atake ng militanteng grupo sa simbahan sa Eastern Democratic Republic of Congo. At
Sa ating balitang pampalakasan, itoong Italia hindi umano nakararamdam ng pressure laban sa home crowd ng Gilas Pilipinas. At live nationwide via satellite, tumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak kayo ng Department of Agriculture ang nakahandang tulong para sa mga magsasaka at mangingisdang maapektuhan ng pananalasa ng bagyong Siguring. Kahapon ng opisyal na binuhay ng naturang ahensya ang mga Regional Disaster Risk Reduction Management Center nito upang tumutok sa epekto ng bagyo sa kabuhayan ng mga magsasaka. Batay sa naging advisory ng naturang ahensya na kapag preposition na ito ng mga kinakailangang hybrid seed ng palay at mais para sa mga magsasaka. Maliban dito, mayroon din umanong sapat na supply ng mga gamot at vitamins para sa mga livestock at poultry na nakalagay sa mga storage facilities ng naturang tanggapan. Pagtitiyak ng naturang kagawaran na patuloy ito makikipag-ugnayan sa mga local government units sa mga lugar na maapektuhan ng bagyong Guring. Nauna na ring nagbigay ng abiso ang naturang ahensya sa mga magsasaka at mangingisda bago pa man ang pananalasa ng naturang bagyo. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga residenteng naapektuhan dahil yan sa bagyong Guring. Batay nga sa datos ng Department of Social Welfare and Development, umaabot na sa 6,390 na pamilya ang apektado. Binubuo ito ng 21,379 na katao mula sa iba't ibang mga rehiyon na kinabibilangan ng Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2 at Region 3. Kaugnay nito, umabot na rin sa 838 ang bilang ng mga pamilya na nananatili ngayon sa mga evacuation center. Binubuo naman ito ng 2,471 na individual, 70 mula yan sa mga 70 evacuation centers sa buong bansa na nananatiling bukas. Umaabot din sa 1,000 na pamilya ang pansamantalang nakikituloy sa kanilang mga kaanak. Tiniyak naman ng kagawaran na mabibigyan ang mga apektadong individual ng sapat kasabay ng nagpapatuloy na epekto yan ng bagyong Guring at pinalakas pa na hanging habagat. Sa kasalukuyan, nakapagbigay na ang naturang kagawaran ng humigit kumulang kalahating milyong halaga ng mga relief goods para yan sa mga biktima ng naturang bagyo. Samantala, nakadakdang maghain ng Quezon City Police District Office of the Prosecutor ng reklamong alarming scandal laban sa retiradong pulis na nahuli kamakailan na naghampas ng ulo at nagkasa ng baril sa isang siklista. Ayon kay Quezon City Police District Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III, 4 na police officers ang magsisilbing complainants. Inihayag din ng police official na ang video ng insidente na kumakalat online ay gagamitin naman bilang ebidensya. Ipinaliwanag din ni Torre na naantala ang paghahain ng reklamo bagamat nangyari pa ito noong August 8 dahil kumalat lamang ang video online noong August 27. Itinanggi din ng police official na tumulong ang kapulisan sa umunoy areglo sa pagitan ng siklista at retiradong pulis na kinilalang si Wilfredo Gonzales at sinabing ang kumilos ng profesional ang kaniyang tauhan sa naturang kaso. Una nang sinabi ng naturang retiradong pulis na si Gonzales na nagkaayos na sila ng siklista sa police station kasunod ng naturang insidente. Subalit ayon sa abogado ng siklista na si Attorney Raymond Fortun, pinilit umano ang siklista sa isang kasunduan na amining kasalanan nito ang nangyari at sinabihan pa umano na magbayad ng 500 pesos para sa pinsala sa sasakyan ni Gonzales na kalaunan ay nabulgar na hindi pala ito pagmamayari. Nanawagan naman ang police official sa siklista na lumantad at makipagtulungan sa kapulisan para maresolba ang naturang kaso. Samantala, kaugnay pa ng issue na yan, nagpalabas na rin ang Land Transportation Office ng 70 araw na suspension sa lisensya sa pagmamaneho ni Wilfredo Gonzales, ang retiradong pulis na nahulikam sa paghampas ng ulo at nagkasa ng baril sa isang siklista sa may lungsod ng Quezon. Ayon kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II, epektibo ang suspensyon sa driver's license ng dating pulis habang nagpapatuloy pa ang investigasyon para matukoy kung mare-revoke ang lisensya ni Wilfredo Gonzales o hindi na, kaugnay niyan sa hindi magandang asal na ipinakita nito nang hampasin nito sa ulo at nagkasa ng kanyang baril sa isang road rage incident noong August 8. Ang suspension order nga sa lisensya ni Gonzales ay base na rin sa kapangyarihan ng ahensya sa ilalim ng Section 27 ng Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Sinabi din ng LTO official na natanggap
Tinanggap na ni Gonzales ang show cause order kahapon Agosto 28 na nag-aatas sa kaniya na humarap sa mga investigador ng Land Transportation Office at dalhin ang isang notarized explanation nito kung bakit hindi dapat ito parusahan. Nilinaw naman ng Land Transportation Office official na bagamat nakikita sa kumalat na video na nagpakita ng hindi magandang asal ang retiradong pulis, dapat na respetuhin pa rin ang karapatan nito para sa due process bilang parte na rin ng legal system. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, hinimok ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee ang Department of Transportation at Land Transportation Office na otomatikong i-extend ang validity ng mga lisensyang apektado ng temporary restraining order na inilabas ng Quezon City Court. Sinabi ni Lee na ang naturang TRO ay para sa paggawad ng Land Transportation Office ng 5.2 million plastic cards mula sa bidder ng banner plastic cards. Sa ilalim ng House Resolution 1203 na inihain ng mambabatas, hiling nito ang otomatikong pag-extend sa validity ng apektadong driver's license ng hanggang 1 taon. Noong August 16, 2023, inihain ni Kong Lee ang nasabing panukala. Nais din ng mambabatas na tugunan ng mga concerned agencies ang mga issue na magkakaroon ng pagkaantala sa procurement ng license cards. Simula noong taong 2015, iniulat na ng gobyerno ang mga delays at backlogs sa pag-issue ng driver's license bunsod ng legal cases na kinasasangkutan ng procurement ng license cards. Samantala naman, kaugnay pa rin sa issues doon sa retiradong pulis na nanutok sa siklista, dapat daw kasuhan ng grave threats ayon yan sa isang senador. May nagkalapang balita si Bombo JC Galvez. Hindi pinalampas ng mga senador ang nakaalarmang panunutok ng dating pulis sa siklista at dapat na anyang sampahan ng kasong grave threats kahit na nagkaroon ng settlement sa pagitan nila ng siklista. Makikita sa video ang isang individual na nagngangalang Wilfredo Gonzales na nanutok ng baril sa isang siklista malapit sa Welcome Rotonda sa Quezon City noong Agosto 8. Naniniwala sa Senador J.V. Ejercito na dapat bawiin ng Land Transportation Office ang driver's license ng dating pulis. Kung konektado pa si Gonzales sa gobyerno, ayon kay Ejercito, dapat sampahan din ng kasong administratibo ang dating police officer. Inimok din ng senador ang pambansang pulisya na kansilahin hindi lamang ang license to own and possess firearm ng motorista, maging ang kanyang permit to carry firearms outside residence. Sa isinagwampulong balitaan sa Kamkaringal noong Lunes, Agosto 27, sinabi ni Gonzales na nagkaayos na umano sila ng nasabing siklista sa pamamagitan ng isang nilagdang kasunduan. Ngunit sinabi naman ni Atty. Raymond Fortun, ang naunang nagbahagi ng video, na hindi na magsasampa ng kaso ang siklista sa takot na may mangyari sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Samantala, pinaalalahanan din ni Senator Christopher Bongo ang mga gun owners na maging responsable at gamitin lamang ang kanilang mga armas kung kinakailangan. Ipinaalala ng senador na lahat ng tao ay may pantay-pantay na karapatan sa kalsada at sa paggamit ng kalye bilang mga taxpayers. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo. Tayo po'y mga Pilipino. Pantay-pantay tayo. At kahit itong mga siklista, may karapatan po sila dumaan. Gamitin yung kalye. So pantay-pantay tayo. Ito naman pong sa retired police, dapat ikaw mismo naging law enforcer ka. Dapat nga ikaw yung tagapagpatupad ng batas at ilang taon ka rin po may hawak ng baril, maging responsible gun holder ka. Huwag mong gamitin yung baril mo sa pananakot. Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Pinapalalo na ng Commission on Elections sa nasa ikalawang linggo ng Disyembre na isagawa ang special elections sa ikatlong distrito ng Negros Oriental na nakabakante ng napatalsik na si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Inihayag ng naturang komisyon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na kayaan niyang maisagawa ang nasabing special election basta matapos ang barangay at SK elections sa Oktubre 30. Ayon sa Commission on Elections official, natanggap na nila ang resolution at sulat mula sa House of Representatives na nagdideklarang bakante na ang posisyon ni Teves at sa panawagan ng mababang kapulungan na magsagawa na ng naturang special election. Sinimulan na rin ng poll body ang komputasyon sa kabuang magagastos para sa pagkasagawa ng naturang special elections. Inaasahan naman na makukumpleto na ang pag-imprenta ng mga balota sa katapusan ng buwan ng Setyembre. Samantala, nakatakda namang desisyonan na ng Commission on Elections ang pagpapaliban ng pagsasagawa ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Negros Oriental sa huling bahagi na yan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa nauna na ngang Senate inquiry o sa pagpatay kay Negros Oriental Roel Digamo, hiniling ni na Senator Ronald De La Rosa at Senator Francis Tolentino sa poll body na tignan ang posibilidad ng pagpapaliban ng lokal na halalan sa probinsya sa gitna ng karahasan sa politika sa lalawigan. Inihayag din ng mga senador ang survey kamakailan na nagpapakita na ang mga mamamayan sa Region 7 ay pabor sa na ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Sa isinagawa namang coordinating conference noong buwan ng Hunyo, sinabi ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na hindi na kailangan pang ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon sa lalawigan. Matatandaan nga na nag-ugat ang panawagan na ipagpaliban ang lokal na halalan sa Negros Oriental kasunod ng mga rekomendasyon mula sa national officials matapos nga ang asasinasyon o pagpaslang kay Governor Roel Digamo at siyam na iba pang mga individual na nadamay doon yan sa Pamplona Massacre noong Marso 4. Samantala, nagpasalamat naman ang pamunuan ng Commission on Elections sa 10 Embu Barangays matapos itong igalang ang desisyon ng komisyon na ganapin sa Taguig City ang paghahain ng kanilang kandidatura para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre. Sa isang pahayag, sinabi ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia na siya ay lubos na nagpapasalamat sa mga aspiring candidate na naghain ng kanilang COC sa Convention Hall ng Taguig. Paliwanag pa ng opisyal na bagamat nagkaroon ng kaunting pagbabago sa kanilang jurisdiksyon, ay siniguro naman ito na pareho pa rin ang proseso sa kanilang dating lungsod. Nagpaalala naman si Garcia na iwasan ng vote buying, siguraduhing lumaban ng patas at sundin ang mga panuntunan ng kanilang komisyon. Samantala, 10 miyembro naman ng Maritime Police sa Navotas kabilang ang isang pulis o police major ang nasa kustudiya ngayon ng Navotas Police dahil sa pambubugbog sa isang binatilyo na nagtamo naman ng mga sugat. Ikinukonsidera ang 10 bilang persons of interest sa insidente kung saan ayon sa ina ng 15 anyos na biktima, sinaktan, sinipa at hinampas ng mabigat na bagay ang bata ng mga miyembro ng Maritime Group noong araw yan ng Biyernes. Nadala naman ang biktima sa pinakamalapit na ospital at agad na sinamahan nito ng Navotas Police sa Maritime Police upang tukuyin ang mga salarin. Ngunit sinabi ng biktima na wala sa kanila ang naroroon noong pagbisita nila. Inihayag naman ng ina ng biktima na hindi na ito magsasampa pa ng kaso. Kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating probinsya sapagkat ito hong Albay Congressman hilinghos sa Bombo Radio Philippines na ipaabot kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito hong magkakasunod na insidente ng pagpatay sa mga barangay official dyan ho sa Libon, Albay. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Nanawagan si Albay 3rd District Representative Fernando Cabredo na maging daan ng Bombo Radyo sa panawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbestigahan ang magkakasunod na pagpatay sa mga kasalukuyan at dating opisyal ng barangay sa bayan ng Libon. Ito matapos ang pamamaril patay kay Kapitan Alex Ripato ng Barangay San Jose na katatapos pa lamang na magsumiti ng kanyang Certificate of Candidacy. Matatandaan na noong nakalipas na linggo lamang ay namatay rin sa pamamaril si Kagawad Reliosa Mata at ang asawa nito. Kabilang pa sa pinakabagong biktima ng pamamaril sa Libon, sina Kapitan Oscar Maronilia at Kagawad Salvador Olivares.
Paliwanag ni Congressman Cabredo na halos isang dekada nang nangyayari ang kaparehong mga karahasan sa bayan ng Libon at nagdudulot na ito ng takot sa mga residente lalo na ngayong papalapit ang barangay at sangguniang kabataan elections. Kinakailangan na anyang makialam ng Pangulo dahil tila wala namang nangyayari sa investigasyon ng mga local police. Ayon pa sa mambabatas na kung mismong si Pangulong Marcos na ang gagawa ng aksyon ay siguradong makikipagtulungan ang mga residente sa isasagawang investigasyon dahil matagal na anyang namumuhay sa takot ang mga ito. Tulungan nyo kami, Bombo, Radyo, na maging national issue itong mga bagay na to. Kasi po, gusto kong matigil na ang patayang ito dahil naghihirap na po ang mga tao. Kailangan na makialam dito ng ating Pangulo na ang kanyang mga tao, kanyang matawag ang pansin na matigil na itong patayan. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Laglag na ang 7 mga bansa sa second elimination round ng FIBA Basketball World Cup 2023. Ito ay 4 na araw lamang mula ng opisyal na magsimula ang FIBA Basketball World Cup 2023. Kinabibilangan ito ng mga bansang France, Finland, Lebanon, Egypt, Iran, Jordan at ang bansang Mexico. Ang naturang bansa ay bigong makakuha ng mga panalo sa kanilang mga grupo at agad natanggal sa kanilang ikalawang laban. Bagaman sa ngayon ay may natitira pang tig-isang panalo ang 7 nabanggit na bansa, wala ring magiging bigat ang resulta sa mga naturang laban. Ang FIBA News Update ay inhatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita mula ho dito sa ating mga probinsya sapagkat itong halos 30,000 ho na individual apektado na ng pagbaha dulot ng masamang. Ayon kay Ferreira, napinsala na rin ang mga pananim sa lugar at umapaw na rin ang ilog sila pang bahagi nito. Anya, mahigit 9,012 na mga pamilya o may katumbas na 29,272 na mga individual ang apektado ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa Iloilo, Antique at Negros Occidental kasunod ng naranasang pag-ulan. Kaugnay nito, nagdeklara na rin ng suspensyon ng klase ang Iloilo City at halos lahat ng lokal na pamalaan sa lalawigan ng Iloilo dahil sa walang tigil ng pag-ulan. Higit 4 na po ng mga local government units ang nag-anunsyo na ipagpaliban muna ang pasok ng mga mag-aaral ngayong Martes dahil nalubog sa tubig baha ang ilang areas at may mga lugar na rin na posible pa ang pagguho ng lupa. Sa ngayon, marami na po tayong mga pamilyang apektado dito sa may Western Visayas dahil sa matinding pag-ulan ay naka-experience tayo ng red rainfall, orange rainfall warning na nakapagdulot ng matinding pag-ulan at pagbaha sa ilang lugar, most especially sa may side sa probinsya ng Antique, Negros Occidental at dito sa may probinsya ng Iloilo to include our 2 highly urbanized cities, Bacolod and Iloilo City. Si Miss Cindy Ferreira para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang probinsya naman ng Batanes patuloy pa rin ang paghahanda kaugnayan sa inaasahang pagtama ng bagyong Goring. Kaugnayan manikalap na report ang Bombo Radio Kawayan. Patuloy ang paghahanda ng Batanes kaugnay sa posibleng pagtama sa lupa ng bagyong Goring. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Roldan S. Dicul, sinabi niya na tuloy-tuloy ang paghahanda nila tulad ng pagtatali ng bubong at paglalagay ng tapangko o window shutters bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng bagyong Goring sa lalawigan. Nakapagpamahagi na rin sila ng lubid sa mga residente upang matiyak na ligtas ang kanilang mga ari-arian. Mahigpit na rin ipinagbabawal ang pagpalaot ng anumang uri ng sasakyang pandagat dahil epektibo na ang no-sale policy.
Patuloy din ang paalala nila sa mga residente na mag-ingat at huwag magpakampante kahit pa bahagyang humina na ang bagyo upang maging handa sa posibleng epekto nito. Sa ngayon ay handa na at nakapreposisyon na ang mga family food packs na ipapamahagi sa mga pamilya na posibleng maapektuhan oras na tumama ang bagyo. Handa na rin ang generator para sa kuryente at tubig kung sakali mang lumakas pa ang bagyong Goring. Tuloy-tuloy po ang paghahanda namin tulad ng pagtatali ng bubong, tulad ng paglalagay ng mga tapangko o window shutters. Marami na po kami na ipamahagi mula pa nung unang nagkaroon ng bagyo at may mga ilan na lang po ang mga humihingi pa pero iba meron na tali so nakatali na po sa kanilang mga bubong. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Oras alas 12:22 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ito naman ho ang pasigarbo sa Sugbo 2023 naging kontrobersyal matapos magalit si Gobernador Gwendolyn Garcia sa gitna ng live showdown dahil sa technical glitches. Ang detalye ay tinutukan ng Bombo Radyo Cebu. Bang reaksyon ang mga technical glitches na nangyari sa Pasigarbo sa Sugbo 2023. Ito ay matapos hilahin ang mic ni Gobernador Gwendolyn Garcia at pinagalitan ang Alberca Sounds and Lights na siyang namamahala sa Sounds and Lights para magbigay sana ng pinakamahusay na serbisyo, ngunit dahil sa technical na aberya ay naapektuhan ang performance ng mga contingent. Alinsunod dito, inakusahan ni Garcia si Alberca ng pagsabotahe sa buong Pasigarbo sa Sugbo 2023. Una nito, ang Grand Ritual Showdown ng Pasigarbo sa Sugbo Festival na ginanap sa Carcar City noong linggo ng gabi Agosto 27 ay nabahiran ng maraming technical glitches. Kaya naman nakatakdang ayusin ang scoring formula para sa 2023 Pasigarbo sa Sugbo Ritual Showdown at dinalaan ng gobernadora ang mga mayor na maaaring maiba ang resulta ng mga nanalo taliwas sa una na nilang ipinalabas pagkatapos ng kompetisyon. Kasama sa bagong sistema ng pagmamarka ang pagbibigay ng 85% ng mga marka sa mga hukom, isang pagtaas mula sa orihinal na 80%. Samantala, ang online voting ay mag-aambag na ngayon ng 15%, mas mababa mula sa dating 20% sa kabuoang score. Sa ginanap na press conference kahapon, Lunes, Agosto 28, sinabi ni Attorney Donato Villa, ang legal officer ng Kapitolyo, na nasa kamay ng lalawigan ang karapatan na kansilahin o magbigay ng partial compensation para sa Sounds and Lights system sa Alberca. I do not want any lapses because we have very, very important guests. And indeed, no less than the First Lady herself, Liza Araneta Marcos, and no less than the Vice President herself, Inday Sara Terte, were here to witness the staging of the Pasigarbo, together with two senators, Senators Bong Revilla and Lito Lapid, together with the Secretary of Tourism, Cristina Garcia Frasco, and the COO of Tieza, Mark Lapid, and the Governor of Albay Province, Governor Grex Lagman. Ating napakinggan si Gobernador Gwendolyn Garcia, Cebu Provincial Governor. Hindi tulad ng dati na sa Cebu City Sports Center sa Cebu City, ginanap ito sa Carcar City Sports Complex sa Carcar City dahil ang oval track sa Cebu City Sports Center ay nasa renovation dahil sa paghahanda ng 2024 National Games. Ipinahayag ni Garcia ang kanyang disappointment at iginiit na hindi niya inaasahan ang mga aberya, lalo na't dumalo sina Education Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio at First Lady Liza Araneta Marcos. Ang Pasigarbo sa Sugbo 2023 ay mayroong 52 contingents mula sa iba't ibang local government units, kabilang ang mga guest contingents mula sa Lapu-Lapu City at Mandawi City, isang palatandaan na ang kaganapan ay nagpapakita ng pagkakaisa ng lalawigan ng Cebu. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Pateño para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Patay ang nasa 14 na katao matapos paulanan ng bala ng baril ng milisya ang mga nagsasamba sa isang simbahan sa silangang bahagi ng Ituri Province sa Democratic Republic of Congo. Tinukoy ni na Jujo na Territory Administrator Rufina Mapela at Civil Society Leader Diodon Losa na ang Cooperative for the Development of the Congo Group ang siyang nasa likod ng pag-atake. Ang naturang grupo ang isa sa maraming milisya na nag
nag-ooperate sa conflict area. Sa mga nasawi, 9 dito ay mga pawang sibilyan, 1 sundalo at 4 sa panig naman ng mga armadong milisya. Una nga rito, ang nasabing militanteng grupo din ang itinuturong nasa likod ng mga pag-atake sa mga simbahan sa Mesa, Sipak at Omopro na matatagpuan malapit sa Lake Albert sa may Bahema Nord Shift Dome. Batay naman sa claim ng militanteng grupo na dinidepensahan lamang umano nila ang interes ng Lendo farmers na matagal nang may sigalot sa Hema herders. Ang mga sinasagawang raids naman ng grupo ay nagpalala pa sa humanitarian crisis na nararanasan sa Ituri province ng Congo kung saan nasa 3 milyong katao ang nangangailangan ngayon ng tulong. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Bagaman natalo na sa huling laban kontra Dominican Republic, nakahanda umano ang Italy na harapin ang Gilas Pilipinas kasama na ang home crowd. Ayon kay dating National Basketball Association player Luigi Datome na miyembro ng Team Italy, walang umanong time pressure sa buong team na sa magiging pagharap sa Gilas. Nakasandalaan niya ang kupunan sa naging experience nito sa mga nakalipas na laban sa international stage kung saan mas mabigat na kupunan at crowd ang kanilang hinarap. Aniya maaaring maging mas exciting ang naturang laro dahil na rin sa tiyak na matitinding sigawan na siyang nagiging isa sa mga dahilan upang lalong ganahan ang mga players. Kampante naman si Datome sa magiging laban kung saan nakapokus niya ang buong koponan sa isang panalo. Nakatakdang magharap ang Gilas at Italy mamayang alas 8 ng gabi sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Ang FIBA News Update ay inhatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Bombo Entertainment News. Ang Philippine music patuloy sa world domination sa pamamayagpag ng P-pop kings na SB19. Kaugnay niyan, may chikang Star FM Bacolod. Patuloy ang pag-ingay pa ng musikang Pilipino sa iba't ibang bansa sa pamamagitan ng P-pop kings na sina Josh, Stel, Pablo, Justin at Ken ng SB19, kung saan katatapos lang ng kanilang successful world tour concert mula sa Pilipinas, United States of America at hanggang Canada. Ngunit hindi pa sila makakabalik agad ng bansa dahil may mga projects pa sila sa USA. Gaya na lang ng inaabangang guesting nila sa concert ng American singer-songwriter, producer, and social media personality na si Jay. Maraming local and international artists naman ang gusto rin ng collaboration kasama ang P-pop kings, gaya ng American singer na si Darwin. Nakatakda naman magsama sa project ang SB19 at ang K-pop star na si Sandara Park. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa Philippines original Prince of Pop na si Dingdong Avanzado, sinabi niyang isa ang SB19 sa Pinoy artists na gusto niyang makakolaborate dahil napapahanga siya sa husay ng mga ito sa live show performances, maging sa klase naman ng musikang ginagawa nila na umaambag sa pag-evolve ng original Filipino music o OPM. Yung writing style nila, si Pablo and the whole group, sobrang impressed ako. At even at the discipline, kasi they write their music, they perform it, they do their choreography, and it's very, I mean, a lot of people probably don't realize gaano ka disiplinado ka dapat para ma-execute mo ng tama yun. And they're very precise and it's fun to watch them. Samantala namang mayagpag pa ang hit song nilang Gento, Saan Bang Sulok ng Mundo. Maging mga K-pop idols ay game na nakijoin na din sa Gento Dance Challenge. Hindi na mapipigilan pa ang pag-achieve nila ng world domination. Yan ang balita mula Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Jessie nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sinigalas sa 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby na karon sa Silimatinyon si Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo Operation Center sa may OPSEN sa paghatagman sa latest monitoring sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office sa sitwasyon karon sa palibot sa syudad sa Iloilo. May mga nagahambal gani nga ano ning syudad, Waterworld, ano ni ang syudad sa Iloilo, panibag-o nga Venice, no? May mga nagatawag man nga the new trench sa ang syudad sa Iloilo bangod man sa sitwasyon karon sa majority sa mga kabarangayan ang ginsulod sa tubig baha. No, may pipila naman kita ka mga kabombo nga ginapangdala na sa mga evacuation center, pero may pipila pa diri ka mga sitwasyon man karon hindi naton mapulong katulad ng ilamang sa evacuation center as per information sa may barangay Suok sa distrito iya sa Arevalo nga dito na sila gani gin ipang evacuate pero ginsulod pa sa tubig. I-check naton ang latest diri with the Bombo Angel Tan. Gel sa report please come in. Bombot siya masubo gid ining nga balita sa mga kabombo naton ilabi na sa may area sa ang kalubihan sa distrito sa Haro kung sabihin ang bilog nga barangay apektado na kag ang tanan sa ila ara na sa evacuation center bangod man sa kataason sang tubig baha sa ila nga area kag so far sa distrito sang Haro mi ara 20 ka mga flooded barangays bombot siya pero ang duha gid diri nga tama ka apektado kung naapektuhan is ang area ng Kalubihan kag Desamparados. And so na-mention natin a while ago nga sa may Kalubihan, tanan sa ilang mga taga-barangay Kalubihan nga ni ara na sa evacuation center. At the same time, kay ang kataasin sa tubig dula Bombot Siam, ang iban sa ila ara sa chest level na balati ang ginpili na gid lamang sa pila ka mga kabombo naton nga magsaylo kag magkanto sa evacuation center. Sa area naman sa Desamparados Haro, ang miara man nga iban nga nagpabilin sa tagsa nila ka mga panimalay just like ang may mga 2-story building na balabang motsam nga ti ara sila nang tinira sa may second floor o kung mas mataas nga area nga hindi sila malabot sang baha. Ang problema man din sa pila ka mga evacuation center especially sa may Desamparados balabang motsam nga amo ini ang iban sa ila ginabaha man. Kaga sa atong pag-interview diri kay Ma'am Geraldine May Florendo, ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Officer o ng focal person man sa Miharo District, iyaging pahayag na sa subong nag-a-assist ang mga barangay officials sa sining mga pumuluyo man sa mga nasambit na barangay, ang good i-assist sila Bomot Siam, ilabi na gid sa may area sang Barangay Desamparados na tihalinon sila sa evacuation center nga wala sang pagbaha nga matabo kung susubong padayon sa gihapon ang pagmonitor, pagbantay kung madugangan pa bala ang numero sa mga barangay sa may area sa distrito sang Haro kung madugangan pa ang mga ginabaha kan kung magtaas pagidman bala ang tubig baha especially diri sa may area sang Kalubihan kay balaan man sa mga kabomon naton Bomot Siam nga ti dira gid ni area sa Haro ang do usually kada ulan gid lamang diri sa may syudad sang Iloilo kadamo ang mga ginapang evacuate kag kadamo sang naapektuhan Bomot Siam. Yari at pamatian bala ang nanging pahayag ni Ma'am Geraldine May Florendo sang aton may interview. Subong sa Haro, may ara kami sang nare-report nga 20 barangays nga flooded. Pero may ara gid nga taas sa muning isang sa Desamparados kag ang kay Kalubihan. So ang Kalubihan gid ni ang according kay Kagawad Rona is entire barangay na gid siya ang ilang affected. Ma'am, sa interbarangays nga ni, kamusta ang mga pumuluyo? Like, ging-evacuate na sila? So, ara sila subong sa may barangay hall, may ara man sa daycare center, kag sa chapel nila. So, gin-evacuate gid sila tanan. Okay. Ang how about ma'am sa may Desamparados, anong sitwasyon sang mga pumuluyo natin dito ma'am? Tanan man sila gin-evacuate or pila gid lamang sa ila?
may ara iban nga mga nagpabilin pa Japon kay may ara iban sa second floor, may ara man nga mga balay nga sa third floor. So may ara man daan nga sa evacuation center nila, may ara pa nga ginabaha man sa may gym, pero do amon according man sa secretary nga naga-subside man siya, pero hinay lang yung galing ang pag-subside sa tubig subong. Overall, ma'am, sa may area, especially sa may kalubihan, so far dito tanan ng mga evacuees kay ginsaylo na sila. So far, kamusta ko ang sitwasyon nila, ma'am? Ma-accommodate man sila tanan, ma'am, kag ano ang hambal diri sang barangay man nga padayon sa gihapon ng coordination sa inyo, ma'am? So ang iyan, kabarangay is gina-assist Manila for now, and may ara man gabulig man ang aton nga city government and ang city social welfare man sa kung ano ang mga kinahanglan pa nila. Bombocham na batian sang mga kabombo naton, si Ma'am Zerlyn May Florendo ang focal person sa Miharo District. Kag sa latest man, nga data halin sa Iloilo City Government, taglabot na sa 768 ka mga individuals ang ara sa evacuation center halin sa may area sang kalubihan Haro, Bombocham. Kag sa may isang parada sa area naman, naglabot na ini sa 802 ka mga individuals ang yara sa mga nagkalain-lain na evacuation centers. Kag sa pihak naman nga distrito, sa may distrito sang Arevalo, tama, pag hindi kasubok Bombocham, 13 out of 13 ka mga barangays ang na-record na naging baha. Kag so far, Bombocham sa may area sang Suok, Arevalo, at amugin ini ang tama apektado sa subong ang mga evacuees din pang silo na. Ang problema naman diri Bombocham nga si ang ilagin sa iluhan nga area tukod ng evacuation center is ginabaha man kag niara kita actually picture na nakita na nagalabot sa pagatuhod ang ining baha sa may area sang Suok, Arevalo. Kag sa 13 na rin ka mga kabarangayan kag ang sa Suok, Bombocham, Zone 1 and Zone 3 gid lamang ang tama o konsakto lang gid Bombocham, kumbaga malakat-lakat sa ang baha. According ini sa pag-interview man sa Bombo Radio, si Ma'am Emily June Dagandara ang focal person sa may distrito sang Arevalo. Kag so far nga si Andres gina-rescue sa subong sang pila ka mga rubber boats kag sa pagkamatuod Bombocham na ti ari kita diri subong sa may operation center man sa CDRRMO, may sila ka mga katapo sang army ang nagkadto diri agud magkuha sang pila ka mga materials, mga rubber boats na kinahanglan nila for additional nga pag-evacuate man sang mga kabombo naton dito sa may distrito sang Arevalo. Kagati ang amo ginang problema according kay Ma'am Dagandara nga nakitaan man kag report sa iya nga ang evacuation center ginaproblemahan ini sa pila ka mga kabombo naton kay ginabaha, pero ginklaro diri sa aton ni Ma'am Dagandara nga sayluhon ini sila agud nga ti mas mangin maayo ang ilang sitwasyon Bombocham. Pero ang baha nga di bala according sa isa karni ina nga istorya naton do wala sang lutsan at the reason why nga nagapadayon ang pagbaha sa area, so especially sa may evacuation Bombocham. Yari ating pamatian bala ang naging pahayag ni Ma'am Emily June Dagandara sang aton na interview. So currently, sa Arevalo, we have a total of 13 kabarangays ang affected. So 13 out of 13 ang subong apektado sa Arevalo. So susubong, we had evacuees sa nagkalain-lain ng mga barangays, especially gid ang barangay Suok, Arevalo. So sa subong ang sitwasyon, mostly or tanan gid nga zone sang Suok, except lang guro sa zone 1 and 3. The rest is flooded, So, sa subong, ang ongoing, ang rescue naton, muna man ang CDRMO, our city government, sang rubber boat para sa evacuation nila sa subong. And then, mabudlayan siguro ang mga iban, bala nga, especially ang CSWDO, magsulod sa mga evacuation center. It's because flooded man ang evacuation center nila nga identified. So, susubong sila nga isaylohon sila sa may Arevalo nga elementary school for evacuation. And then the rest still flooded man, especially ang halin sa may Santa Cruz paka down panaog sa may Santo Niño Sur. So subong sila man flooded man sila
Oo. Bali ma'am, how about ang mga evacuees, mga out of kadamuon din nga zones dito sa may Villa, kung sa may Aravelo ma'am, hambali mo like zone 1 and 3 lang ang tido wala gid nakuan. How about sa evacuees naton ma'am? Kamusta sila kag knowing at amo tong flooded ang first nga area nga ginsaylohan sa ila? So, according man sa barangay officials sang kabarangayan, and of course, mga sentimento man sang aton nga mga tao or mga evacuees, nabudlayan man sila sa sitwasyon nila, especially yung sa Suok. Kay currently, ang ginagamit nila isang gym wherein hindi man siya bala nami gid stayan. It's because iba nagatilindog sila and mabasa sila gyapon sang ulan. And then, sa iban, okay, kita yan sa iban nga evacuation center sa iban nga barangay. Pero ang sa iban man nga mga barangay nga identified nila nga evacuation center is kinasudlan naman sang baha. So, amo ginasiguro ang struggle sa mga barangay officials sa Subong sa may Arevalo district. Pero sa Iluhon sila ma'am, to clarify lang. Sa Iluhon sila, Subong especially ang iya kasaok. Bombo Cham na batian siyang mga kabombo naton si Ma'am Emily June Dagandara, ang focal person sa may distrito sang Arevalo. Alright, so ining mga evacuees karon, Bombo Angel, kumusta ang ila kaimtangan? Ang tila sa ila Bombo Cham sa Ligon man ini sila, pero ang iban sa ila nagabantay man sang bulig man halin sa may CSWDO, kay ang just like manabi sa gintang mention sa aton sa mga focal persons, iban diri mabudlay o kung kabudlayan sila magdulong sang mga food packs. Pero as the reason why nga to the rescue man ang army, ang katapos sa mga kapulisan, agud nga sila ini ang magdulong balang sa mga rubber boats kanibla Bombo Cham, agud malabot ining mga kabombo naton, wala pa sa gihapon sang bulig nga nabaton. Pero for the moment, sa karon ta naman sa bayan ng CFWDO kung pila na gid manabi ka mga food packs ang napanghatag nila, kaga diri ayan ang sitwasyon nga na encounter nila bala ang kabudlay bala Bombo Cham nga mga barangay siri ando budlay gid labuton nga nagkam sa paghatag sang bulig sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel Suchiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. On standby karon sa Iloilo City Operations Center si Bombo Angel. That is why nga nagasigi pa karon ongoing pag-gather sa mga information, but ang barangay kalubihan sa distrito sang Haro kag ining distrito sang Arevalo amo ni karon so far ang naka-record diri sang may pinakadamo nga apektado sang pagtaas sang tubig. Nagsulod na sa ila sini iyang area kag ini sila ang ginapang evacuate na. Later on i-check man naton ang sabahin karon iya sang pagpanagtag sang relief goods kay iban sa mga kabombo naton, just like kagaina na interview naton with Bombo Jomar Villa. Ang iban sini way pa makapamahaw, iban sini humalin pa sang kagabi way makakaon bangod man sang sa ila sini nga sitwasyon nga nagabaha sa ila sini nga lugar, no? Kag ini sila ginpang rescue, ginpang dala sa mga evacuation center naton diri sa palibot sang syudad sa Iloilo. Isa pa gid sa mga concern naton kiti kalabanan sa mga evacuation center naton, mga talatapan bla or mga bulutuan rather, no? Ti anong sitwasyon sa nikro plastada kay supposedly subong ang first day of classes apang cancel ini bangod man sa malaing nga tiyempo kag pagbaha-baha diri iya sa syudad sang Iloilo. Libuton taman ang syudad sa dili madugay diri man sa aton sini nga palatuntunan, no? Kay kalabanan sa gyapon sa mga kabarangayan kag mga mayor nga dalanon sa palibot sang syudad ang ginabaha. May mga motorista na nga napatyan sang ila sini nga mga salakyan kag pila ka mga sementeryo naton diri sa palibot sang syudad ginabaha man, taga tuhod kuno ang tubig, taga paa. Ti isa man ini karon sa mga concern naton sa aton sini mga kabombo, ang posible nga mga waterborne diseases, no? Nga sarang iya magikan sa tubig nga baha, kay ang iban sini naton nga mga kabombo hindi man makapaiway, no? Sa paggalusong sa tubig nga baha. That is why si Mayor Jerry Treñas
humalin pa lang iya kagapon sining adlaw nagmando na no nga magpanagtag sang doxycycline ini isa kasay isang bulong no para iya sa leptospirosis sa aton sini mga kabombo. Palinton lang sa mga kabombo nga kung pwede man lang mapaiway kag kung hindi man lang amugid sina ka importante ang inyo sini iyang mga pagkantuan magtiner lang anay sa inyo sini nga mga puluyan or sa evacuation center. Sa aton sini nga mga kabombo kay kadelikado karon sang sitwasyon bangod sa pagbinabaha namin naton nga kadelikado tikon magsagad ka dira karon kaubog sa tubig baha kag may mga opening dira sa imo sini iyang panit partikularmente sa naidalom nga bahin sa imo sini nga parte sang lawas katulad sang tiil no sa imo sini iyang paa dakong posibilidad nga pananglitan masudlan na ira sang tubig nga mahigko or mayara man sang ihi sang ilaga grabe karon pero pasensya sa mga nagapanyaga ha but luyag lang naton nga ipalinton ini para nga mapahilayo or malikawan naton ang pag-angkon sang balatian nga leptospirosis. Check naton si Bombo Jomar nagalibot karon sa syudad sang Iloilo sa pagsikyarman sa mga lugar nga kung saan padayon nga ginabaha karon sini nga mga tinion. Bombo Jomar sa report please kami. Yes, bumtam sa aton nga mga kabombo sa gihapon nagapabili no nga ma-experiensyahan naton ang ining pagbaha sa pila diri karon ka mga kabarangayan sa syudad sa Iloilo. Ini ang kasunod man sa sining sige-sige no nga pagbubo diri sang ulan sa may nasambit karon nga syudad. Although nga ti kun naton sining nga obserbaran adway man gid sang mabaskog nga hangin no ang ati nagalaslas diri Bumbucham, pero ang ulan naman amo na ang ginakabalakan diri kay ti sa sige-sige bala nga pagtupa sini tapos dugang pa nga daw high tide pasubong adlaw ti amo nang isa dira sa resulta nga ti nagastagnant kag nagatuga diri karon sa pagbabaha nga ti nagaresulta sa pag-evacuate diri karon sa mga pumuluyo no diri sa may syudad sang Iloilo. Ay recap ta lang diri Bumbucham no kay may mga record kita diri sa tagsabla ka mga distrito ti may mga barangay diri kati sa gihapon nagabaha-baha no tuga sa sinig-sige nga pagbuo diri sang ulan sa may area diri sang city proper. Ang mga na-experience diri karon sa pagbabaha amo ni ang barangay Tansa Timawa 2, ang bahin sang barangay Malipayon, barangay Veterans Village, barangay Magsaysay, barangay Kahirupan, barangay San Jose, Rizal Estanzuela, barangay Halandoni Wilson, barangay Inday Iberna Street, ang sa may Tansa diri no Tansa Baybay, kag sa Rizal Palapala 2 upo diri ang Tansa Esperanza no amo ni ang sa may city proper area nga porsyon sang lugar. Ang sa may Mulo ate ma-experiencehan madri ang pagbabaha sa may area sang poblasyon Zone 3, kasing-kasing East Timawa, Mulo, West Timawa, East Baluarte, sa may area sang Katilingban, Salvacion Habog-Habog, South San Jose, West Habog-Habog, North kag North of Fundidor sa nasambit nga distrito. Ang medyo madamo-damo baw sa may distrito diri sang Haro kung sa diin ang lakit diri do mga estimated do mga 20 gini mga barangay diri karon ang lubog sa baha no. Una diri ang Kulubihan, ang Desamparados, Dongon B, Lanit, Haro, Our Lady of Lourdes, Sambag, San Jose, Buntatala, Ungka, Cuartero, Cubay, San Isidro, Kamalig, Abuhang, Tagbak, Dongon A, San Vicente, Haro, Palantang, kag MB Kitchanova, Haro. Sa may Mandurriao, amo ni ang Tough North, amo to kina naglapalapaw tong tubig tos may suba. Ang sa may Pali Benedicto, PHHC Block 17, Hibaw-an Norte, Kalahunan, Hibaw-an Sur, Nabaes, Barangay Airport, Barangay Bakhaw, Santa Rosa, tapos ka Santa Rosa, dari ang area sa Unyati de Leon, San Rafael, kag PHHC Block 22. Ang sa area dari sang Arevalo, porsyon dari sang Bonifacio,
Barangay Bonifacio, Santo Niño Sur, Barangay Yulo Drive, Barangay Suok, Santa Cruz, Mohon, Santo Domingo, Barangay Quezon, Palaparan, Dulunan, Santo Niño Norte, kag San Jose. Sa may nasambit nga distrito, ang sa may Lapus, at hindi kinimdal, madula ni listahan, ang Barangay Sinikway, Barrio Obrero, Lapus Norte, Don Esteban, kag Punong. And last, no, diri sa may area sa Lapas, amo ni ang nabitasan, Magsaysay, Lopez Sur, Herios, Aguinaldo, Burgos Mabini, ang Baldosa, diri Ingore, kag Barangay Tikod. So napang-mention naton diri nga mga barangay, amo ni sila ang naka-experience sa nga pagbaha tuga sa sinig-sige-sige. No nga pagbubo diri sa ulan kag ang latest diri no nga gin-check naton diri sa may area bala sa Uñate, De Leon, Bobocham, diri bala sa may Mandurriao Cemetery, no, diri sa may Tubang bala sa Happy Homes Division. At ikon lang taon naton as of 11 a.m. grabe ang stagnant, no, kung pagbaha sa lugar. Diri, no, sa Subong Matrion, kay kung makita naton ang mga salakyan nga nagalabay diri, ang iba nagabalik, why na nagaproceed bangod nga ti sa kadalom blas ang tubig. Kung lusungon siguro ko tawo, lapaw na si hita mo kung natawon mo lang ang tubig nga nagastagnant karon sa area. Based sa pagmusisa naton sa mga pumuluyo, the first time sila nga do mo na nakabatsyag nga kadalom kay ginkayo naman ni kaning drainage dala sa lugar, tigin-expect nila nga dumadasig mo subside. O galing ang concern dira nga mas madasig ang volume bala, no, kadamo sa volume sa ulan kung para nga mag-subside amo na nga tinagalapaw ang tubig sa footwalk at the same time tinagasulod na sa mga pamalay. Ang masakit-sakit pa dira, no, kung natawon naton ang mga motorsiklo diri Bumbutsab duga butwa na lang mo kung natawon mo layo. Kay nagakadunlan nila andar. Laban-laban amo nang gatabo diri kay damo na do di lamisip mga motor ning kalapatyan dis lugar. Ang masubo-subo dira kay ang iban di lang nga mga four-wheel vehicle nga maglabay tapos kumagdungan-dungan sila ni mga motorsiklo amo na kisa nagakapatyan kay ang salakyan kisa tamakdasig sila ang padlagan bla. So ang sa tubig, ang balod sa tubig nagadapya sa motor amo na nga tikis nami lagan mo da agyan kada ka four wheel vehicle ati laban-laban patay gid sa lakyan mo o kun ang motorsiklo mo amo na labanan dito nga katabo sa may area sang nasambit karon nga lugar. Mumbutsam buhay manipili may to makina four wheel vehicle nga napatyan man gintulod na to ganin nila kina ang ga-deliver tubig. Halin to sila sa may pihak sa porsyon sa Kalahunan matabok tani dira lapo sa may Mandurriao Plaza at dira pinakalapit kung magagi sila sa may Mandurriao Cemetery no sa aton sa diga mga kabumboting iban diri nga mga motorista kita mo to kina gin butang na to sa medyo safe na lugar para drain tong tubig kaya ginahimo nila dito gina-drain la nila when nila ginapandar na yung motor Bumbutsam kung masudlan so ginapa-drain nila kay dugay-dugay kung mandar man lang mo nang isa dira sa teknik. Tapos may ato man nga mekaniko nung naka-standby sa area pero tiway man sa gambal nga panukot ang kabubuton lang nga maghatag sa iya nga giabulig man sa kay na experience niya makuno nga sa unang may motor siya Bumbutsam amo na tido ginabalik niya lang blas sa mga kasubong yaman nga mga motorista kung nagakinahanglan karon niya sang bulig. Ipabati ta blood race certain dyan lang ay isa ni sa motorista halin ni sa dress may uton makadto sa tani dress may molo ti dire pinakmalapit nga area nga iya siningagin agyan pero ti abot sa tunga patay gid no ang motorya bangod nga ti sa kadalom sa nga tubig sa may lugar. Si certain dyan sa may interview diri sa Bombo Radio. Sir. Di ka halin? Halin ko sa uton. So di ka na napatyan motor? Bro. Ato sa likoon? Oo. Sa din tubig daw? Hasta na dire ang tubig sa akong motor. Lapit-lapit na saya sa nga toolbox? Oo. Di nasudlan tubig ed? Oo, nasudlan. Di naman dar? Hindi na gandar man. Yung tulod ko lang kay hindi na maglagan. Okay. Gandar sa pero hindi maglagan?
So ano na pa-drain mo lang Oo, ipabusong lang yung tubig nga nagsubot. Iway ka na kinadayon na nag-expect ba? Hindi, basi kung mapatyan ka, wala no? Why man. Nakagi ka na di na? Why pa? Dito ko alin sa mayo to, nambal nga dire ka malabay si Juan. Why ko una nga muna man matabog gali. So sige, di pa tanay imong destinasyon mo kadto? Sa may mulo. Puli. Puli ka na tani. Sige. Thank you. Amo to ang pahayag ni Jan, ang driver diri sang motorsiklo. Bumbutsan. Actually, di laman ini siya isa, kundi damo na sang mga driver man sang motorsiklo kasi amo ni ang na-experiensyahan, no? Ang ibang gani ginatulod lang nila, kaway nila na pandar. Kay kun pandaron mo kunong motor, especially ni mga scooter, kag kun malapawan ka tubig ang iya kunong filter the skillet bla. Amo na kunong gasuyok tubig, amo na ngati kun malapawan, masudlan tubig. Mapatay ang iban ka andar man pero hindi na magpanaw. Bubutsa mo na kung makita naton ang iban bisan taga paaning baha tulod na nila ang ila sining motorsiklo agod nga hindi man ma-damage, no, especially ti iban mga salakyan, mga sidanib lang, mga manugbo, why naman ga attempt sila nga mag tabok, no, kasi basi malapawan pagit lang ila sining makina kamo nang isadra sa nakita nung mga problema sa lugar kung sa gyapon kung magsigi-sigi ang pagtupa sa ulan sa may nasambit karon nga area Bumucham. Amo na ang dapat tandaan sa mga kabumbo na to, nilabi pa sa mga nagamaneho sang mga sedan bla, mga manugbo sini nga salakyan, mga motorsiklo. Basta gani nakita nyo nga daw nagabalod-balod. Unang kilala ko pa kasarangan tugtog mabalod, bawat hindi gi kamo magpadbinturar nga maglusong sa inyo sini nga maglusong sa baha kay dako gidya ang tsansa nga mabiriya kamo masudlan sang tubig inyo sining salakyan ti dako pagidya nga problema ina Bumbo Jomar, pangita na lang kamo sa mga alternative route nga makapadulong kamo sa inyo sining palakantuan nga wala nagalusong sa tubig baha Bumbo Jomar. Kaya mo nang isa dira sa alternative, no, nga mga solusyon dira po Butsam. Nga ti mangita na naging sila. May pwede man sila kung halika bis uton pag-abot po da sa intersection lapos diri sa may kalahunan, pwede ka man ka pawalakaw lapos dito sa paypiyak nga porsyon abisang dalan pa si One Road ka na lapos sa may sa may Hibawaan. Pwede ka man kaagida lapos dito sa may Mandurriao, no, kun nimo sini nga destinasyon abi kun sa mulo ti galing malayo na mula na kuno ang ibandra nga ti malapit-lapit nga dalan nga ti pwede nila karon nga agyan Bumbutsam. Tiga pa no nga ti amo ni nga mga problema kay subong ko lang taon ta duay naman gid nagulan gid monog bla kun anggid kay na nga sige Bumbutsam ti amo na kun di na gid man magulan, no, pag ti sige naman ang pag-drain dire karon sang tubig. Magluwas sina agin bisitahan taman ang pila ka mga barangay dire nga ti sa gihapon lubog sa baha, no. Isa dire ang area sang Barangay Bantod distrito sang Lapas, ang sa may Disin Street la. Kung maghalin ka dire sa may area di sang Luna, may arko na da mo welcome to Bantod. Pagpasulod Bumbutsam pagkadto na dire sa may sa may college la dire sa may Western Institute of Technology. Adraged, no, pisa, tamak dalom ang tubig, siguro tagatuhod ang kadalumon diri sa may area kung aton sa dingalan tawon, ti kalabanan diri nga apektado mga nag-board, no, diri sa may lapit sa eskwelahan, kating ibandre halin pa sa probinsya mo. Ti sa to ganin sa interview naton nga estudyante Bumbutsam first year estudyante sa first year college. Budlay sa yasin nga part kay kon maggagwa sila mabakal ati malusong gid sila sa tubig tagatuhod pa na di ko magagi sa lakyan balaban-laban nabuot gid siguro imo sining garing dabel Bumbutsam kung dalom-dalom abing tubig kung may maglabay nga sa lakyan. So muna mabudlay sa ila sining nga part kay ti nag-start na gani klase nila kuno ligan adlaw at subong lang gin anaybi, no, gin punta ta na temporaryo ang klase nila ti amo nagkabalakan niya basi buwas kog magbalik ng klase kadto di pagid masubside la ang tubig, no, sa ila sini karon nga
lugar, tiyan mo nang isa dira sa ginakangawaan, especially sa mga estudyante, kasi malapit dira sa eskwelahan. The same time, hindi naman ni siya apektado, kundi sa iban pag yung mga lugar man nga nagalabay sa may nasambit karon nga area. Bumutsapi, pabati tabla diri ang pahayag no ni Ken Gary Reneo, ang isa ni ka-estudyante sa mapakingutan sa Bombo Radio. Aga ba lang kami klase? Okay, igo kami makalabot sa eskwelahan, basa-basa kami. Okay. Ano do usually nga kabahagi man na diyan mo talo mo? Wala lang ko kay bago lang ko didabi. Oo. Bago lang ko didabi sa kay first year pa lang ko. Pero first time ko lang gid din na dapat magkadto ka eskwelahan naka-short ka. Gid Oo. Nakabutas. Butas. Bali ano naka-start na mo klase nyo? Oo. Dugay na? Amon nga start of classes Kaya tisubong wala gali klase? Ti boss? Suspend pa nabi? Kung boss amonik talo, anong plano? Dalakad lang butas? Oo. Wala man choice. Wala choice. Te, ano ni kung magwa kagali? Kung may baklon ka o malusong kagis baha, no? Malusong kagad ya. Layo di bakla na? Oo, sa gwaan pa. Okay. Ti kung masakay ka, basak man gapon? Oo, taga din kagid yan, sir? Taga Sara gid ako. Sara, okay. Ano na first year, no? First year. Amo to si Kent Gary Reneo, diri karon Bobotsam. Apisar no mga pasahero ni isang mga tricycle basa kon dira sa pungkos tubang. Ang kalaluoy pag diri mga driver sika damo man ni pangabuan nila tani mo nga makabiyahe bla halin to Spiak no sa street ni Kadisin Street. Subayon mo lang Di subong di na to slak tabok kay kun magsikad ka basa ka gid basi basta pas lungkuan mo bla. Bangod nga ti sa kadalom sa tubig. Nga do taon ta do kadugay dugay mag subside no amo nang isa dira sa concern man sang mga pumuluyo sa lugar. Bumutsam kung paano ni masolusyonan ang iba nga mga motorsiklo ang kaluluoy pagidri mga mga delivery rider kay ting iban tamada na magwa ko sa balay mo tinaga-deliver pa-deliver na sila. Ting ibang rider hindi naktabok, hindi na makadulong to sa ila silang destinasyon, bangod baha ti alang-alang pa nga nila ipagyon dang motor nila basi madamage pagidlat mo manang isa dras nakita naton nga tamak damo ang masakupan nga apektado kon baha ang pagaistoryahan adri karon sa may syudad sang Iloilo. Kay dalawon ta lang ni kili Bobotsam no kay nabla kaga kay damo man ka pamati kagatin na bati anila nga ang iban tublang at way gyapon makabaton sang bulig halin to sa DSWD mga past 7 AM na to ti ang iban diri nga mga concerned citizen nag-donate sang bisan painit-init sa surok-surok bla ti sa to ka kaldero to nga Ros Caldo ang gin-donate dire ginhatag lang libre sa isa ka concerned citizen sa mga nabahaan kag mga ginpandala sa evacuation center adre sa may syudad sang Iloilo. Bobotsam ti pila lang ni sa may mga mayo bla mga bulawano nga tagipusoon agod nga ti bisan pa paano matagaan man sang bisan gamay lang at makakaon ang ining mga nasunuga ako na ining mga nabahaan sa sining sige-sige nga pag-ubo diri sang ulan adre sa may syudad sang Iloilo. Kay Ma'am Ruby, Ma'am, thank you kita sa pag-facilitate sini. Tino subong Bombo Jomar to nagagumguom nagatopa naman mamunog sining ulan sa eryada. Amo gani subong hindi mo paktan simbo kung mo do ay na do tawhay na giliti mo dugay-dugay gumguom naman talaga kung may experiencehan ta kag kumalan taw ta dre Bobotsam. Tama kadulom naman sang palibot sa lawon ta dugalibot alin diri sa my first district ko pakadto di Gimaras dugay-dugay diri naman syudad sang Iloilo ang ining may experiencehan naton karon nga ti pagbubo sang ulan at the same time ti may pagmadlos man sang hangin adre sa subong nga mga tinion Bobotsam ari gani mabatsagan taw grabe naman ang napyak hangin adre sa subong mga tinion ako naton sa di karon nga experiencehan ang mabubudlay di pagid sa mga coastal area mga barangay na dire sa mga higad sa baybay kun natawon naton kay ang dapya sa hangin duhalin gid dire sa mga di sa baybayon Bobotsam
at yan mo nang isa dira sa karon sa panawagan yati maging aligmat pa sila no nga hindi na pagulaton lang magsaka patubig sa ilang sini nga balayan silang mag-evacuate sa aton sa nga mga pumuluyo diri sa syudad and also sa bay probinsya man sa Iloilo. Apo Sam? All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Salamat man sa mga kabombo naton nga nag-extend sang bulig. No, kung luyag ninyo ma-extend sang bulig, mas mayo i-direkta ninyo na lang sa may City Disaster or sa may City Social Welfare Development Office para nga makalabot gid sa aton sini nga mga kabombo nga apektado karon sa tubig baha or pagtaas sang tubig dalaman iya sa mamunog sini nga ulan sa mga kabombo naton or aligmat lang kon ang area nyo dira nga ginabaha, i-safety ninyo ang inyo sini iyang mga propiedad or inyo sini nga mga gamit kag kun mas mayo nga magpadulong amo sa evacuation center, mas mayo gid kung may second floor inyo sini nga balay, dito lang amo sa second floor. Kung ginabaha ang inyo sini iyang ground floor, hindi gid maglusong sa tubig baha para nga malikaw kita sa anuman nga mga sa ning waterborne diseases nga dala sa pagbaha diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, masobra naman 300 ka mga pamilya ginpang evacuate sa probinsya iya sa Iloilo bangod sa padayon nga pagbubo sang ulan. Check ta naman ni ang sitwasyon sa province kay may mga area man nga kung sa diin may nagluntad sini iyang landslide katulad ng lamang sa may area sa Banwa sa Tubungan na Iloilo. Iban pa ka mga balita kag impormasyon, balikan ta sa paday nga pagpangalagad sa Bombohanay sa udto pagkatapos ang mga importante nga panumdum. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagprepara sa mga pagkaon kag Under the time, 15 or 16 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Check ko naman this time sitwasyon sa probinsya sa Iloilo. Kay may masobra na 300 ka mga pamilya ang ginpang evacuate bangod man sa paday nga pagbubo sa ulan. Apektado man sa bahin karon iya sa probinsya sa Iloilo. May mga area man nga nagabaha katulad ng lamang sa may poblasyon sa may Banwasang Uton. May naggaluntad sining landslide dito iya sa may bahin sang tubungan na Iloilo. Ano pang iban sinadiri nga mga informasyon nga natipon karon direktamente sa may Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pag-monitor man sang mga sitwasyon sa palibot sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Si Momolin si may follow-up report. Lin, sa report please come in. Yes, Bombot Sham, nagdangat sa masobra 300 Bombot Sham ang mga families na apektado dari no sa pagbaha diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. As of now, base sa records ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, pinaagi kay PDRMO Head Dr. Jerry Biona, may aras ng 384 families ang ginpang evacuate. Kung sa diin, sa Banwas ang Gimbal, may aras siyam ka mga pamilya. Sa Banwas ang Uton, 11 ka mga pamilya ang ginpang evacuate. Sa Banwas ang Leganes, 172 families. Banwas ang Leon, 8 ka mga pamilya ang ginpang evacuate. Banwas ang Badyangan, may aras ng 1 ka pamilya. Sa Banwas ang Lampunaw, may aras ng 16 ka mga pamilya ang ginpang evacuate. Sa Banwasang Mina, may ara sang 75 families. Sa Banwasang Putotan, may ara man sang 57 families. Banwasang Dingle, may 21 families na ginpang evacuate. Samtang sa Pasig City, may 14 ka mga pamilya Bombot Sham naging pang-evacuate. Actually, base sa situational report nga din padala sa bahin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na nagsubmit lamang dari out of 43 ka mga LGUs or local government units sa bahin sa probinsya, 29 lamang ka mga Banwa Bombot Sham ang nagsubmit sang ila tagsa ka mga situational report kag hindi dari tanan Bombot Sham naka-experience sang pagbaha kundi nga nag-report lang gid sila nga may araman sa pag-ulan-ulan. However, maayo man kay wala sang pagbaha-baha sa ila. Ang sa Banwa sang Tigbawan Bombot Sham, moderate ang ilang pag-ulan-ulan pero tiway man to sila na record nga mga evacuees or pagbaha sa ilang lugar. Sa Barotac Viejo, normal man ang water level kag light to moderate rains man to ang nabatyagan. Ang Banwa sang Maasin wala man sila sang evacuees Bombot Sham. However, ang ilang tawag ni water level still normal ang level. Kag sa bahin sang Dumangas may ara sang pagbaha-baha sa pila ka mga low-lying areas sa naglain-lain man nga porsyon sa mga barangay dito sa may Banwasang Dumangas. Sa Leganes, motogadi bangod nga may ara sang pamilyang ginpang evacuate, may ara sang 13 ka mga barangay dito ang naka-eksperyensya sa pagbaha-baha bangod sa sining wala untat nga pag-ulan. Sa Banwasang Putotan, Bombot Sham, light rains lamang, water level nila normal man lang pero tinagamat-amat man to kaina nga nagasaka ang tubig sa halaur pero tiginalauman nga bangod nga wala naman gawa nagabastog ang ulan na matamat naman ini nga maga-subside. Ang iban pa dali actually wala naman sa reported nga mga like for example sa Banwasang Igbaras wala man sa reported nga landslide o flooding pero may ara lang sa suspension of classes sa tanan nga level bangod nga nagasigi ang pag-ulan-ulan dito sa may bahin nga nasambit nga Banwa. So may ara lang sa pipila sa mga lugar like for example sa Banwasang Carles
kanselado dito ya ang pipila ka mga biyahe Bangkal Port to Higantes Island and vice versa, wala sang biyahe ang Higantes Island to Estancia Port and vice versa, wala man sang biyahe amo man sa Sicogon Island to Estancia Port and vice versa, wala man Bombocham sang biyahe. Sa Banwasang Dingle, intermittent light rains ang na-experiensyahan dito kag tisubong naga-amat-amat man, actually taas man ang level sa tubig dito no sa bahin sa Banwasang Dingle, pero may pipilaya ka mga pipila ka mga suba ang amat-amat na mga naga-subside, pero may ara dito nga sa Sinibaan to Kalikwang Bridge hindi pa siya passable, Bombocham, bangod nga tinag-awas dira ang tubig sa may nasambit yang Taytay. So ang evacuees dito no na tigayon man nga ma-evacuate ka nagapabilin subong sa ila tagsa ka mga lugar nga hindi delikado kakang iban diri sa ila matagsa ka mga kakilala tinir anay temporaryo. Yari bala anay aton pamatian na pagpahayag ni Dr. Jerry Biona. Ang munog-munogawa ini ang sa southern part ang Iloilo, ini ang sa probinsya sa first district so far no, hasta sa second district. Tungod kay ang habagat dito nagahalin sa Palawan, so ang hangin nga ginahigop sang tungod sa kay bagyong Guring, ginahigop yung panganod, dala sini ang pag-ulan-ulan. But as I said, province-wide no, kasubong na lang sini. In fact, diri sa malapit sa syudad sang Iloilo, way na sa ugani nagaulan. Anyway, as of 9 o'clock kay na 29 municipalities ang nagparangat dili sang ila tagsa-tagsa ka report na sabihin sa gihapon ang as compared sa kagabi munog ibang gabi kagahon, pero sa subong nga aga na light to moderate, may ara man moderate to heavy, kag may ara nga total of kagabi kagkaina municipalities of mga evacuees ini sila. Gimbal may ara nga siyam, Uton 11 families, Liganes 172, Leon 8, Badyangan 1, Lambunaw 16, Minas 75, Pututan 57, Bingley 21, and Pasig City 14, a total of 384 sini nga mga pamilya no nakasulod ini sila, be it sa daycare center, sa mga eskwelahan, pero sa subong nga aga ini siya no 8 o'clock ini siya nga report. May aton ginasigahom nga by 9 or 10 sini nagkanay kag nagnubo ang tubig. Way naman siya nagaulan, no, nag-amat-amat man ni sila balik sa ila tagsaltag sa Kapumuluyo. Sa out of 384 ka mga families, may ara nga 1,513 inis nga individual, kag so far bilog nga probinsya sang Iloilo Division of Iloilo sa Department of Education nag-suspend sang ilang classes, elementary, high school, ang iban sini even may mga colleges no pareho sa istansya sa Batad, sa sa Sara, Concepcion, may mga colleges sila, sa Bistro sa Pasig, no, sa Haniway, Lambunaw, no, all levels ini ang ilang suspension kag sa eksperyensya no amat-amat sang kanay sini sa bilog nga probinsya sang Iloilo, although mahinay ang paglakat ni Guring, senior citizen na ni siya siguro 10 km per hour lang ang iya nga movement, kahinay sa iya maglakat kay normal supposed to be is 20 kilometers, basi gatakang-takang lang ni siya. So it means nga ini siya nga kasubong panahon magatinir pa hasta mahapon even sa aton nga kagabihon. So far sa coastal municipalities naton way sang reported nga mga structural damage semistro sa aton dalanon. Ang sa landslide so far ang sa Leon may ara pero sa kabukiran na siya, and then ang sa San Joaquin nga halin sang Sabado nag-landslide siya, pero ginapulihan ni siya kag ginakuha sa gilayon sang DPWH nga quick response team nila, kag ang sa Banwa mismo sa ilang engineering. So every now and then mag-landslide siya, kuhaon ng mga bato kag balas, maagi mga tao sa lakyan, dugay-dugay ma-landslide naman siya, kuhaon naman, so naga-standby dito ang taga DPWH kag ang taga engineering nga GSO sang San Joaquin nga Banwa.
sa pagpatigayon. Pero kung maalikawan, ginapalikaw nila mismo na para talunsay ang mga salakyan. So far ay kita sang report nga nag-awas ang aton nga mga kasubaan no matuod na taas ang level sang tubig, especially ini ang Tigom kag Aganan. Siguro naglabot sa mga 2 meters ang pagtaas ini. Pero so far ay kita sang report nga nag-overflow, especially no ang Suagi, ang Halaor, ang Haraw, no ang aton sa Sibalom nga halin na siya sa Banwasang Leon, no nga malapos sa Tigbawan, ginabulubantayan kay daw madalom-dalom as compared sa iban, but all the rest, no ang mga talamnanan ginatawag ina siyang inland flooding, no mga talamnanan nagtaas ini sila kapan-kapan sa mga kahon tungod sang ulan and not necessarily because na nag-overflow ang aton nga mga kasubaan. Ang tanan nga municipalities naton apektado, pero so far as of 8 o'clock ini siya nga report nga SITREPS, situational reports ang ginaakon kay na nga ginmensionar, no amo ni ang 29 municipalities ang nakapadangat sang ilang situation. May ara nga light rain, ara cloudy, no gaagaw-agaw ang cloudy skies, gaagaw-agaw ang light to moderate talisik lang bala. It means nga mga 2 to 5 millimeters lang ni siya. Kaya kung maghambal kita nga heavy, 7.5 to 15 ina siya. And then 16 to 30, amo na siyang torrential. And above sina sa 30 millimeters per hour, amo na siyang ginatawag nga intense. So baskog-baskog. Ang kagabi nga to, ma-experience naton torrential rain na ato siya. Nabatian, Bombot Cham, si Dr. Jerry Biona, ang head sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. As of now, Bombot Cham, may gina-validate pang bahin sa PDRMO. Kami nagsulod sa ilang information nga may ara sa isa ka ginaaligar no lalaki, 20 years old, nga nalunod sa may barangay Turukadan, San Joaquin, Iloilo. Kay titugtog subong wala pa ini siya makita. Nagtabok ini siya kuno sa may suba. So padayon pa ni siya nga gina-verify sa bahin sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa bahin naman Bombot Cham no sang banwa sang Gingle kay tinapakigangutan tabangon nga ti nagtaas dito ya ang tubig sa may Sinibaan Kalikwang Bridge, rason nga ti hindi ini siya malabayan. 1 meter above bridge flooding ang na-experiensyahan dito sa ila. So may ara sang 19 families man kag duha ka pamilya sa may bahin sang Pandan ang tabuhon. 19 families ang ginpang evacuate, pero may subong ang sa bahin sang Tabugon kag Mananio Road passable man siya sa gihapon kay ti amat-amat ini siya Bombot Cham nga naga subside man ang tubig dito sa may banwa sang Gingle. Ang ila lang dali subong nga gina-monitor amo ang water elevation para nga ti malantaw nila kung bala may ara sang posibilidad nga magtaas pagid ang level sa tubig dito sa may banwa sang Dingle. Pamatian tabala ang nangin pahayag ni Vice Mayor Kingelem Villanueva. Good morning mga kabumbo. Daw hindi gid nami ang sitwasyon ta subong nga adlaw. May ari kita report as of 4:30 kagina sang aga halin sa aton nga LDRRMO. So dire medyo intermittent ang aton nga uran. Ang dam naton, ang status ang aton nga water level elevation is 24.3 meters above sea level. Ang 8 ka main gates kag 3 ka sluice gates open na with 3.8 meters each. So medyo nabaw-nabaw naman ang tubig, amat-amat naman nubo. Ang Kalikwang kag Sinibaan Bridge hindi pa siya pwede maagyan, medyo kaginaguro mga 1 meters above, pero as of a few minutes ago may nag-text kanako niya na naganubo daw naga-subside. Okay. Hopefully basi kabay pa nga mag-subside gid. Pero ang Tabugon kag Mananio, good news kay pwede pa siya maagyan, medyo 25 meters below sa highway naton. And as of now, may mga evacuees kita sa mga different areas nga. Amo ni siya mga area nga permi ginabaha. Ara sa Tabugon daw 19 ka bilog ang aton evacuees. 19 ka families. Kag sa Pandan, duha pa man lang. So, amo lang gid anay ng latest. However,
medyo daway gid pa nagauntat ang tarataritsi ka uran as compared sa hapon nga do kadamol gid. Pero so far gamay naman lang subong. Sige. Lastly na lang, Vice, ang imo na lang panawagan sa mga pumuluyo sa dingli. O sa mga dinglianon kag mga pumuluyo naton day, especially sa mga rivers nga area bla sa ang permigid ginabahaan, keep safe kag hindi do naton paghulaton nga magtaas sigid ang tubig kag isa kita maghulag. Kabay pa nga everybody would be safe and padayon lang gid flag pag aligmat ka naton nga tanan. Nabatian, Bombo Cham, si Kindelem Villanueva, ang Vice Mayor sa Banwa sang Dingle, Iloilo. Aha. Din ganitong missing? San Joaquin, Bombo Cham. Oh, because Dingle man. San Joaquin allegedly nalunod ini siyang 20 years old nga lalaki pero gina-verify pa inasubong sa bahin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ginahulat nila ang report man nagikan sa Banwa sang San Joaquin. Kasano ni siya gindeklarar as sa missing? Kaina lang gid Bombo Cham. Actually, kaina asang aga 6 to 7 a.m. Gulpi na siya nadula kay ginapahayag nagtabok kuno ni siya sa may suba Bombo Cham. Ang isa to ya ka missing, dugay na to ya no? Sa diin Bombo Cham. Ang sa Dingle to, missing la? Dugay na to siya nga gindeklarar nga missing no? Oo, kay wala gid sa nakapakita mo. Base pa lang magtuhaw liwat Bombo Cham. Ipapanawagan lang sa Coast Guard kag sa mga bantay dagat nibla. Mas kung may masapwan sila dra, ipa-verify lang. Natawon na karon kung may makasapo. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Wala pa ya bagyo missing na to yang padayon subong hasta subong ginapangita sa mga dinglianon. Sa aton sini nga mga kabumboy ning sa San Joaquin ya kagina lang ni sa nga gindeklarar nga missing ang nasambit sini iya nga individual. Sa mga kabumbo na to ng paalinton sa gihapon nga hindi na paghulaton nga magtaas pa ang tubig sa inyo sini nga mga lugar mientras tanto karon sa aton sini mga kabumbo nga may tsansa pa kamo nga safe ang inyo sini nga pag-evacuate kag hindi mabudlay, hindi na kinahanglan nga i-rescue pa kamo, hindi na magulat sa tsimpo or sa tion nga dapat pa kamo rescuehon kag magbiya sa inyo sini nga lugar kung padayon nga nagataas ang tubig sa inyo sini nga mga area. Pagbalikta ang distribution naman sa DSWD Region 6 kaga dito sa probinsya sa Antique, suspindido man ang klase mga kabombo bangod man sining malain nga tiyempo kag later on checkeron ta ang second day sa filing sa Certificate of Candidacy sa barangay and SK elections diri iya sa isa ka mall sa may city proper area kung sa diin hibalontan, address kinman bala ang problema kagapon ang mayara sa mismanagement bangod nga wala ma-antisipar nga mo galitong bulyada sa tawo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for August 27 to September 2, 2023. Dala ang bilog nga pamilya sa Plus Wala di Iloilo sa sining nga Sabado. Kag samtang inyo gina-enjoy ang inyo dinner kag ang ambience ang Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang Iloilo's premier rock band, will rock your night with their great selection of rock songs sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa September 2, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 3, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi, agud nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Church, ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos,
ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Sitwasyon naman sa probinsya kang Antique. May ara sa cancellation sa klase or pag-suspend sa klase sa bugos nga probinsya kay may pipilaman ka mga hitabo just like sa Hamtik. May ara sa landslide nga natabo dito Banwa. Lakip naman diri ang pag-checkar naton karon sa bahin sa Department of Social Welfare Development Regional Office 6. May kantanan sa pagpanagtag nila sa relief goods sa mga local government unit nga nagakinahanglan. I-check naton si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, sa report, please come in. Padayon ang pagbubo sang mamundog nga pag-ulan sa probinsya sang Antique sa diin ginpagwa na sang Antique Provincial Government ang Executive Order number 178 series of 2023 bilang precautionary measure batok sa enhanced southwest monsoon habagat associated with Typhoon Goring nga nagresulta sa landslide kag pagbinaha sa pila ka mga lugar sa nasambit nga probinsya. Sa interview ng Bombo Radio kay Antique Governor Rodora Cadiao, iyagin pahayag nga suspendido man ang trabaho sa provincial government kag sa mga eskwelahan. Suno kay Cadiao, ang nasambit nga executive order ang hindi langaling applicable sa mga nagatrabaho sa Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office,
hospital kag mga infirmary hospital sa kada probinsya sa probinsya sa Antique. Ginpahayag dugang sa natungdan nga liwat naman nga nautod ang Paliwan Bridge Access Road bangod sa mabaskog nagaragasa nga tubig baha. Base sa impormasyon, ang Bugasong Valderrama Road kag highway sa Patnungon ang hindi maagyan bangod sa posible nga halit nga matugas ang landslide. Amuman ini ang sa Tobias Fournier Anini Road nga sa karon ang hindi pa sa gihapon maagyan bangod man sa landslide sa Punta Hagdan. Suno man ini sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sang Tobias Fournier. So sa karon napamatian man naton ang dugang nga pahayag ni Antique Governor Rodora Cadiao. Opisina ang mga ilahan kay grabe gid. Ang diin nga mga lugar or mga dalan ang may temporary closures gov? Yeah, as of yesterday afternoon and this morning, ang Paliwan Bridge is under watchful eye kay kaungkang hapon hindi maagyan tapos biglang naog-naog. Depende sa rainfall pero nautod naman ang Paliwan Bridge because of the hindi pa rin steady yung nag-overflow paghapon ang temporary nga area. Ano nga bridge to gani gov? Paliwan. Okay, Paliwan. Okay. And then there's another bridge na nag-overflow sa Boho o Imbugasong. Boho Bridge Imbugasong. Tapos meron nag-landslide dito sa Ikukagay sa may Patnungon, may nag-landslide sa main highway din. Oo. Marami ng mga residents ngayon na nag-sort evacuation kasi nakataas ang tubig sa especially sa mga malapit sa dagat. And in regards naman sa suspension of classes, gov, tanan na ini ka mga area sa Antique, may mga suspension na? Tanan na, bilog na probinsya, kag pati ang work sa provincial government. Except of course yung PDRMO, yung PSWD, mga ibang mga kinanglan sa mga relief, hindi po cancel, only those na mga areas na hindi kinanglan sa mag-stay na sila sa balay. Oo. The PDRMO office is open 24 hours plus PSWD. Oo. May mga banwa na gov nga yara subong sa naga-inid na git at ini nga mga municipalities? Wala pa. Hindi calamity, you mean? Okay. Bomborea. Ano kon mo? May mga municipalities na sa Antique nga nagakinahanglan na git sa mga, for example, mga relief goods. Kadya ni this morning, I have direct contact with our PDRMO kag our PSWD. May mga relief areas na nagtunan sa Tobias Fournier. Meron na sa mga evacuation center. Kag maayo na lang kay may mga evacuation center na mga barangay diri. So far, the electricity has not been cut yet. So far, okay pa. Okay. The range, grabe gid, bilog ng gabi. Bilog ng probinsya. Red warning. Oo. Yeah, ara na kita sa red alert, gov. So, may possibility nga madeklarar ikaw sang state of calamity sa inyong probinsya, gov? Not as of the moment siguro, Rhea, kasi may problema pa kami sa ESF, may state of calamity ng ibang mga banwa. But depende ka doon sa bingir, sa hapon niya kung mamix kami sa amo niya disaster people. And then we will see, evaluate kung anong pwede. Alright. Wala pa. Okay. Pasang Antique Provincial Government kung hinali per kaso nga magapataas ini sa state of calamity, but as of first time amo ni sa gihapon ang status sa probinsya sang Antique. So subong na padayon ang pagpamutos naman sang Antique Provincial Social Welfare and Development Office personnel sa mga family food packs para sa mga pumuluyo nga nahalitan sang Bagyo Goring. Suno sa initial report, bamot siya mayara
yara sang 637 ka pamilya sa diin 2,456 diri ang mga individual nga yara subong sa mga evacuation centers. Samtang 30 pa ka mga pamilya ang yara sa gihapon sa sagwa sa mga evacuation centers. Ang mga apektado nga mga individual ang nagikan pa sa mga banwa sang Tobias Fournier, Lawaan, Bugasong, Hamtik, Valderrama, Barbaza, Sibalom, Patnungon, San Jose de Buenavista kag Belison sa probinsya sang Antique. So amoy na kag nag-declare naman no sa suspension of classes ahead of time ang ini nga mga eskwelahan nga nahamtang sa probinsya sang Antique. Samtang all systems set naman ang quick response team sang Department of Social Welfare and Development Region 6 sa halit nga posible matuga sang Typhoon Goring sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Carmelo Nochete, Direktor sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6, iyagin pahayag nga mayara sang masobra 15,000 ka mga family food packs nga naka-preposition sa mga local government units sa rehiyon. So kay Attorney Nochete, ang Bacolod City pagid lamang ang local government unit nga nahatagan sang 1,800 ka mga family food packs. Kinpahayag dugang sa natungdan nga ginalanto pa sang mga ini nga ipasaka sa red alert status ang status subong sa ilang bahin. Iyari karon pamatian naton si Attorney Carmelo Nochete. Ang mga social workers naton ay ginatawag na nga mga quick response team naton. Araw na sila naka-deploy na sila sa mga LGUs sa respective areas of responsibility. We will declare a red alert no nga tanan kinahanglan on the pit na. Ready na kita mag-respond anytime. Tapos ang balmo kundi na kita lang pang nagtag sang food packs. Depende na kundi anong LGU ang may request. Okay. So kung may mag-request yan kung may depende na sa availability sang food packs na ito nga naka-preposition, matag kita kung masarangan natin. Since yesterday and today, Attorney, pila na ka mga relief goods ang napang-distribute naton sa mga local government units nga apektado? So far daw, although malanda nga baskog ang ulan, no? Ang nag-request pa man lang Bacolod City kahapon, almost 1,800 ang laging request. Naghatag kita initial sa ila kahapon, tapos iubuson ta karon sa karon. So far Bacolod City pa man lang ang nag-request, no? Pero kung may mag-request sa iba nga mga LGUs, kag may mga na-preposition naman kita nga mga food packs sa mga kabanuhanan, i-respondihan to dayon. Pila subong ang nabilin nga mga relief goods, Attorney, sa ato nga mga field offices? So far may mga 15,000 mga aton food packs nga nabili, no? Na-preposition na sa nagklain-laing LGUs. Alright. Si Attorney Carmelo Nochete, Director sa Department of Social Welfare and Development Region 6. Ang ini nga ahensya sa pagpamuno man sang Disaster Response Management Division, kaupod man sa mga Provincial Quick Response Team ang nagapadayon sa pagmonitor sa dalagan sang panahon diri sa Western Visayas kag sa mga pamilya nga sa subong temporaryong yara subong nahamtang sa mga evacuation centers para panghatagan man sa mga family food packs, sa mga hygiene kits kag mga bulig man sa ahensya Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo siniiyang follow-up report. Mag-contact lang sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 sa mga local government units nga nagakinahanglan sang relief goods sa food assistance para nga matagan nga mo dayon sa nagakaigo man sining tulupangon.
check ta this time si Bombo Sol Binyas. Na address na ginman bala, nataga na, nasolusyonan na ang problema nga kagapon nagluntad sa may isa ka mall, no? Why mayo ma-organize kay tuman kadamo ang mga nagpadulong dito nga mag-file sa ilang siningang certificate of candidacy, nagdinaguso, nagginutok, ang iban nagabihan. Pero ti subong nataga ng ginman bala sa nagakigo sining tulupangod, way na sa may nagaginutok, way na sang may hinulat dito sang pila ka oras para lamang ati maka-file na sang ila sining certificate of candidacy. I-check naton ang linya ni Bombo Marisol Binyas direktamente karon sa bahin iya sang Robinsons Mall, partikularmente dira sa may cinema area nila. Bombo Sol, sa report na please come in. Manubo subong ang turnout sa mga nag-file sang Certificate of Candidacy para sa Barangay SK elections diri sa Cinema 5 kag Cinema 6 kumpara sang gapon nga adlaw nga masobra 1,500 ka mga individual ang nagpadulong diri. Sa diin nagtuga gid sang pagginuto kag iban pa nga mga inconvenience sa mga nagapilila kag mall goers lang. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jonathan Saino, Election Assistant 2 sang Iloilo City Comelec Officer, iyagin pahayag nga kaagahon na sang natapos ang una nga adlaw sang filing of candidacy sang mga makandidato sa Barangay SK election sa syudad sang Iloilo. Sa ila datos, naglabot na sa 1,400 ang mga naka-file sang ila Certificate of Candidacy kag madamo pa ang gina-expectar nga mag-file bangod masobra 8,000 ang numero sang posible mag-file hasta sa Setyembre 2. Suno sa iya ang mga rason nga nagdinaguso ang mga tawo sang gapon nga adlaw una bes kay holiday no, wala sang klase, amuman ining mga panimad-o nila nga kuno ang 28 is lucky day kag sa feng shui no nga 8/8. Kag amuman ining mga early filers naton sa diin nagapati sila nga maugyon sa ila ang panahon kon maka-file sila sang temprano kag una pa, especially ining mga first time filer sang COC. Ang iban pagid nga rason diri amo ning mga nagsululod nga PWD naton o kon person with disability kag ang mga senior citizen nga hindi sila wala sa priority bala o kon wala pa mismo nakahikot sang ilang mga papeles kag iban pa dira nga mga datos nga kinahanglan sa pag-file iya sang Certificate of Candidacy. Amuman iya ang iban nga mga naga-file nga kulang, ang ilang mga fill up no sala madamo sang mga corrections o kon ang lacking ang data sa siyempre 5 ka mga kinahanglan nga papel nga inugpasa sa COMELEC. Amuman nga sang aga may ara sang natabo nga breakdown sa sistema sang COMELEC naton sa diin nagbalik man ini sang mga alas 12 sang udto. Kag ang ginobra diri para ma-mitigate o kon hagan-hagan ang epekto kag posible pag dinaguso naman iya sang tawo subong nga adlaw, bali may mga ara diri subong sang withholding areas para iya sa 150 ka barangay sa nagkalain-lain nga distrito diri sang Iloilo, nagdugang man sang cinema diri sa mall Sarob no, ang Cinema 3 specifically sa diin ang hambal ni Mr. Jonathan Saino nga ang mga tawo kung magkadto is madiretso na lang sila puli, hindi na magginutok no kay bangod may mga pulungkuan na nga extra iya. Subong kon lang tawo naton gamay gid ya manubo ang turnout sang aton nga mga naga-file diri subong. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Mr. Jonathan Saino. Kahapon no ang aton nga crowds malabot ato mga 1,500 no. Pero nakita naton kahagabi na kami natapos gid namon ang kutob ang tanan nga ang nagpabilin nakasustain nga nagulat ginsustain man namon sila. Anong pinakaulihi nga oras nga may ara nagsulod sir? Actually ara sila within the time of 5 PM and then nang gintapos gid ato kay nagulat siya kay ara sila sa area ginlista namon and then ang natapos namon mga lapit na to mga 11:45 no.
no, sang midnight, no. Pagkatapos so mo ito natapos na to ang tanan nga encoding. So daw ato na estimate mga projection naton mga 1,004 ang tanan nga nagparehistro kay ang first day pa kayo, ang iban wala na naka-sustain yung magulat. So I think base ari man sa mabalik sa karon, no. Kahapon to nag-breakdown gid ang amon nga system, no, nga tani gina-try gid namon nga mangin systematic kag may order ang pag-register. So na ano gid na nag-breakdown gid, no. Pero sang mga 12 o'clock sang noon na ano man namon na namon nabalik na namon sa order, no. Ang aton nga ano kay wala kami kahapon mag-expectar nga more than sa amon nga projection, no. Nagsubra kay damo nga factor nga nagdamo, no, o na best holiday nga wala sang klase. Ang number 28 na iban damo ga believe nga maayo laki maayo nga adlaw ang pag-file, no. Kag dito kahapon damo na mga nagapati nga basta first time ka o nauna kag early filers ka, no, logi na uginan ka daw sang imo nga tsansa sa pagdaog. So amo to nagtilingob, so nagdungangan pagid sa mga PWD nga senior citizens nga hindi man naton nga dagaan naton priority. So amo to na dili damo corrections, damo mga lacking nga mga data, no. So dito pa lang sa table it takes mga 3 minutes, no. So mo ito naton, no, medyo sang kag-astangan natapos. How about yung subong? So nakita mo man tama katawhay, no, kag nagdungan kita sang cinema, another cinema nga gina-open sa kabiya sa Piak Cinema 3. So that's why mo nga malinong, no. I think tani ma-maintain na ini no nga come and go na lang tao, hindi na maghulat, even though nga ang Robinson nag-declare nga pwede siya makado as early as 12 midnight, no. Sa subong nakita mo man tama katawhay. Sa Cinema 3, sir, ano na to nga mga Kag amuyad to ang pahayag ni Mr. Jonathan Saino. Kag subong Bombocham ti aga pa nila yagin buksan ang mga entrances diri sa ang mga kapulisan, no. Mga 4:45 pa lang sang gina may mga tawo na kag may pinakadamo diri nga mga nagpilila halin diri sa balang ang distrito sang Molo kag city proper. Pero subong matawhay na kay may mga 1,300 queuing seats kita diri subong para ti sa mga naga-file kag lain man iya ang mga pulungkuan sang mga nagahulat iya sang ila mga relatives man nga naga-file sa sulod sang aton mga cinema diri. All right. Inisi Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Solvinia sa imo sining follow-up report. Ti may mga maamo man sinagali Bombo Mel nga dapat pizza 28 kay 8 ulihing nga numero. Buidas kuno na kun sa pungsoy. Ti isalig mo ya sa pungsoy mo kandidatura. Ano klase na aton man? Ang pagpadalagan, ang pagpanerbisyo ay ginasandig sa swerte. Obra ina, ginaplanuhan, ginatrabaho, kag dapat ma-materialize. Pero kung siling ma-file ka sa muning adlaw kay swerte, basi magdaog ka sa eleksyon na, sus Maria, na ano karon sistema, ano plastadas na karon man? May iban man yang bisan ano man lang yang adlaw, ma-file ang importante, nga kung magdigay ka sa plataporma ni gobyerno mo, kag kung natagang ka tsansa sang pumuluyo, nga magpanerbisyo, patupaon mo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ni si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. May balos gid ang akong paghimakas kag baka-baka sulat sang madamo nga interest sa promo sang Bombo Radio bangod 4,000 pesos nga kasang akong nadagan. Ako si Francisca Papna sang Barangay Igang, Pututan, Iloilo. Second prize winner sang week sa swerte sa Palengke Studio Draw sang Sabado, August 26, 2023. Crescent Oil
proof of purchase ang gingamit ko. Ari isipon ko 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos nga cash. Gamiton ko ini dayon bakal sang uniform kag school supplies sang akong bata. Madamo gid nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 27 to September 2, 2023. Dala ang bilog nga pamilya sa Plazuela de Iloilo sa sining Sabado, kag samtang inyo gina-enjoy ang inyo dinner kag ang ambience ang Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang Iloilo's premier rock band, will rock your night with their great selection of rock songs sa Concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa September 2, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 3, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi, agud nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa internet mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine, hoping and praying that everybody is safe sa mga nabahaan dira. I just hope nga by this time nagtahaw na gid ang mga tubig dira sa inyong lugar. Kanami man lang na kung magamuna bala ng mga sitwasyon sa gihapon makita naton ang positive side because nagabinuligay ang tanan-tanan. So I'm sure sa mga nabahaan dira, paryente nyo man or hindi nyo man paryente, ara gid nga nagabulig sa inyo. Sang tubig pagwa. Anyway, sa sininga hapon, I hope everyone is just ara lang sa sulod sang ilang mga panimalay para ngati safe ikaw, hindi ka mabasa, and at the same time, hindi ka tumabahaan sa sagwa sa inyong panimalay. Or if ever magsaka na naman ng tubig dira, you're going to be a big help sa inyong family para nga masecure ang inyong panimalay. So maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Let's hope and pray si Goring magwa na gid by tomorrow.
Anyway, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa makasaysayan diri so that bisan papano makalingaw ka mo, malingaw-lingaw ka mo basi may banda nga do gin nervyos gid, kalma lang sige, relax. Alright? And enjoy the program para diversion, no? But anyway, sa sini nga hapon may ara kita nga mga istorya na naman yung padulong diri sa aton, and thank you so much gid. We received mga letters, email sa aton. So salamat gid sa mga nag-email, and salamat man sa mga nagpadala sang ila diri nga istorya. So sige, I hope ang iban nagapangapina dira siguro, no? And kalabanan, I hope nga busog na kag nakakaon na gid sang ilang nga panyaga kay pasado 2:00 na. So plus star na kita mga kabombo. This is Tita Regine, and since maulanon kag ara si Goring aring ato lang bahanon para sa inyo from Ian Braille from the Bombo Music Festival, Baguio. Good afternoon. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, damdamin di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Ika'y isang bagyo. Yes, bagyo. Bagyo ka lang. Our God is bigger than you are, more powerful than you are, because He is the mightiest. Good afternoon sa liwad. This is Tita Regine. Kag speaking of bagyo, related gini sa bagyo, ang unang sulat nga pagabasahon naton coming from Bing sang Antique, sakay Sagittarius dira sang Uton, second story.
ang imo. So wait ka lang dira. Alright? So, ari na mga kabombo, ang ating first story nagikan sa kay Bing sang Antique. Dear Tita Regine. Hello, Tita Regine. I'm back again to greet you and your avid listeners a pleasant afternoon. I hope and pray that you are all fine despite the many trials that we have encountered recently. By the way, ako gali iniliwat, Tita, si Bing sang Antique. Hi, Bing. Wala lang mabali since ang last nga pag-share sa akong story diri sa kahapon lamang program. Duha na ka bagyo ang ato na agyan sa nagligad nga bulan sang Hulyo. May si Egay, kag si Falcon, nga grabe man ang halit nga natuga sa aton nga mga kauturan. Kag subong, ari na naman si Goring. Tita, mayo lang, wala man kami ginbaha diri sa amon mismo barangay, Tita, sang bagyo nga Egay kag Falcon. Ay, that's very good. Pero sa nagliligat nga mga tinuig, pila man ka bagyo ang nagpabaha diri sa amon kag sa iban man nga mga lugar. Sa madumduman ko, ang pinakadako nga baha nga naagya namon subong nga pamilya amo ang baha sang Bagyo Frank. Kung hindi ako magsala, natabo yadto sang June 21, 2008. Aga-aga pasad to, nanawag si Ma'am Grace. Katubangay gid sini ang balay namon, Tita Regine. Kay may mga himata siya nga dito nag-estar sa Bugo, San Remigio, Antique, gin-inform nila siya nga grabe na ang baha dito, kag dapat nga mag-evacuate na. Kay syempre, madulhog gid ang amo nga baha diri sa amon sa Sibalom. Amo to nga ginpaandaman niya man kami nga mga kaingod niya, nga dapat mabakwit gilayon. Ginpukaw ko ang akong 3 ka kabataan, Tita. Kag nagsakay kami sa jeep nga ginadrivean sadto sang tupad balay namon nga si Julius. Dito kami nagbakwit sang akong 3 ka bata sa pakaisa sang akong bana. Ginpauna lang niya kami didto. Kay hambal niya, timuson niya anay amon mga gamit. Ang mga appliances namon. Kag ang isa ka sako nga bugas nga bag-o lang namon gindalawat, gintongtong niya sa babaw lamesa. Wala pa siya katapos, Tita. Dugay-dugay, nagdalong na ang tubig sa sulod balay, tagatuhod na, kag masyado pa kabaskog sang current. Ti, nakulbaan siya, nagwa na lang siya, kag hindi na niya masiraduhan ang portahan, kay grabe kasulob sang tubig. Baw pagwa niya sa balay, Tita, madalom na ang tubig. Amo nga nagpaanod-anod na lang siya, hasta nga makadangat siya sa mayor nga kalsada. Kung sa diin, may dako nga lubid nga ginbutang sang rescue team. Tinangunyapot siya sa amo nga lubid, Tita. Hasta nga makadangat siya didto sa balay sang iya pakaisa. Kung sa diin, didto kami sa mga kabataan. Maayo didto kami 2nd floor ang ilang nga balay, Tita Regine. Nagbulig pa kami pasaka sa mga gamit nila na sarang madala sa 2nd floor, Tita. Grabe sad to kadako sang tubig baha. Tanan nga gamit sa idalom, basagin. Pati ang ref, nagalutaw-lutaw sa tubig. Dito na lang kami hasta sa pagkadason nga aga, Tita. Bastante man kami dito sa pagkaon. Kay tanan nga sulod sang ila ref, ginubos na lang luto, kag ginkaon sa panihapon, kag pamahaw. Kay syempre, wala kuryente. Daw sobra pasad do isa ka semana, kag na-restore ang power, Tita Regine. Pagkaaga, naguna pa uli ang akon bana para manglimpyo sang amon balay, Tita. Dugay-dugay, nagbalik siya, kag ginsugid sa akon ang sitwasyon sang amon balay. Baw, tagatuhod gid ang layon sa sulod balay, Tita Regine. Kag tanan gid namon nga mga gamit, basa.
Ang iban nagkalaanod pa, kay bukas ang among nga pertahan. Nagsuhol pa kami sa duwa ka tawo para nga magpala sa mga layon kag hakuton pagwa sa balay, Tita Regine. Grabe gid ang itsura sa amon balay. Nakahibi gid kami magtulok sang itsura sang balay, Tita. Di ako makabalo, kundi ako magumpisa sa pagpanglimpyo. Kadamo pa sang lalabhan nga mga bayo. Wala pa man sang limpyo nga tubig sa gripo, kay pati ang mga tubo nalayunan. Didto kami sa ingod namon nga may bomba kasagob, kagapang laba. Kaso, madamo man ang mga iningod namon nga nakigamit man. Grabe nga kabudlayan ang ginantos sa madamo nga tawo sa amo nga mga tion. Lakip man kami, Tita. Pero sa bulig sang Diyos, survive man kita. Madamo man ang nagbulig sa amon, sa amo nga tion, Tita Reg. Ang mga kauturan ko, nagpadala sang kwarta kag mga bayo. Amo man ang kauturan sa akon bana, nagbulig man sa financial, Tita. Lakip man ang amon kongregasyon, naghatag man sang financial kag in-kind nga bulig. Pila ka adlaw sa tapos ang baha, nagabot ang package nga ginpadala sa mga utod ko sa Mindanao. Wow, ka mga nami pa sa mga bayo, Tita, para sa amon tanan sa mga kabataan. Hambal sa mga bata, mayad man gali, kinagbaha man o, kay kun wala, di wala takasuksok sa mga bayo nga amo kadya ka nami. Nakakadlaw man ako sa mga bata, Tita. Hambal ko, pasalamat man kita kay may mga nagbulig ka naton. Pero hindi man kita maghambal nga mayad nga nagbaha, ay mas dako gid ang mga damages na gintugas ang baha nga dya compared sa kung anuman nga mga material nga bulig nga nabato naton. Pero sa amo to nga tion, Tita, napamatud-an gid kung paano ang Dios nagaatipan kay nagabulig sa aton sa tion sang pagtilaw ukon mga kabudlayan nga na-experience naton. Kag matuod gid ang ginasiling sang Bible sa Santiago 1 verse 13. Kung ang Isaya ra sa pagtilaw, hindi siya magsiling, ginatilawan ako sang Diyos. Kay ang Diyos hindi matilawan paagi sa malaot nga mga butang, kag wala man sila nagatilaw sa kay bisan sino, or wala man siya nagatilaw sa kay bisan sino. Apang, kung nagatugot ang Diyos nga tilawan kita, nagaaman man siya sang lulutsan. Agod nga mabatas naton ang pagtilaw. Kag matuod gid ang ginasiling sang Korinto 10 verse 13, wala sang pagsulay nga nagaabot sa inyo nga wala maagihan sang iban. Apang ang Dios matutom kag hindi siya magtugot nga sulayon kamo labaw sang inyo masarangan. Apang kung magabot ang pagsulay, magahimo man siya sang lulutsan, agod mabatas ninyo ini. Sa laktod, nalampuwasan manamon ng tanan nga mga epekto sa sang bagyong Frank, Tita, kag nagpadayon sa amon nga pagpangabuhi. Sa ulihi, madamo pa nga mga bagyo nga nag-alagi kada tuig, pero ang nagpabaha liwat diri nga nagdangat pati sa sulod balay namon, amo ang bagyo Odette kag ang bagyo Paeng, Tita. Sa liwat, duro nga mga damages sa amon, pero hindi man kaangay sang bagyo Frank. Kaysa itong Bagyo Frank, nagdangat yun sa liog ang kadalumon sang tubig sa sulod balangin namon, Tita Regine. Pero sang Bagyo Paeng, tagatuhod lang. Sa iban, mas malala pagid ang epekto sang amo nga bagyo, Tita. Pero mapati ka bala, Tita, kagang imo tagpalamati, nga maabot ang tion nga wala na sang bagyo o kung ano pa man nga mga kalamidad ang magatublag sa aton sa palaabuton. Matabo ina kung maabot na ang ginharian sang Dios nga ginapangamuyo naton suno sa Mateo 6:9-10. Kag sang diri pa si Jesus sa duta, ginpakita niya ang yahimuon kun siya na ang manginhari sa ginharian sang Dios. Sa record sang Bible sa Mateo 8:23-27, kag sang nagsakay siya sa sakayan, ang iyang mga disipulo nagsunod sa iya. Tagsang hinali lang, nag-abot ang mabaskog nga unos sa dagat. Amo nga ang sakayan, daw matabunan na sang balon. Apang nagakatulog siya sa gihapon.
Kagin palapitan nila siya, kagin pukaw nga nagasiling. Ginoo, luwasa kami, mapatay na kita. Apang nagsiling siya, nga hinadlukan gid kamo nga jutay sang pagtuo. Gani, nagbangon siya, kagin saway ang hangin, kag ang dagat, kag naglinong ini. Ang mga tao na tingalagid, kag nagsiling, ano bala siya nga sahi isang tao? Bisan ang hangin kag dagat, nagatuman sa iya. Kung si Jesus magahari na sa ginharian sang Diyos sa palaabuton tita, tanan nga mga kalamidad, lakip ang bagyo kag problema sa palibot tungod sa climate change, pagadulaon na, kag maga-enjoy na kita sa pagpangabuhi naton nga wala na sang kabalaka sa mga halit nga tugas ang bagyo, kag iban pa nga katalagman. Kay sunod sa bugna 21:3-4, kag nabatian ko ang mabasog nga tingog halin sa trono nga nagasiling. Yari karon, ang tolda sang Dios yara sa mga tawo, kag mag-estar siya kaupod nila, kag sila mangin iya katawhan. Kag ang Dios mismo mangin kaupod nila, kag pahiran niya ang tagsa kaluha sa ilang mga mata. Kag wala na sang kamatayon o kon paglalaw, o kon paghimbi, o kon kasakit pa. Ang mga butang sang una nagtaliwan na. Kag sa Salmo 37:29, ang mga matarong magapanubli isang duta, kag magapuyo sila sa sini sa wala sang katubtuban. Makapaumpaw gin nga mahibaloan ini nga mga kamatuoran. Hindi bala, Tita Regine? Sumudamong ingin salamat sa pagbasa sa ning akong sulat, Tita, kabay nga si Jehovah nga Diyos, padayon nga magaamlig kag magapakamaayo sa imo, Tita, kag sa aton tanan, lakip sang imo maukod nga mga tagpalamati. Ang matinahuron, Bing sang Antique. Bing, salamat gid sa mga gipang-share mo diri sa aton. Do not be afraid, O you of little faith. Kanami sa mga Bible verses na gin-quote mo diri, no? Well, of course, we know kadamo sa mga damages ang ginbilin sa aton sadto sa Baguio Frank, but sa aton man nga pag binuligay, kita tanan, no, nakalampuwa sadto. Kag sa iban pagid nga mga bagyo nga nagaalalabot sa aton nga kabuhi, literal man nga mga bagyo o kon lain nga sahi sa mga bagyo, mga storms nga nagaigo sa aton, we should never be afraid, no? Because our God is mightier than any storm nga nagaabot sa aton nga kabuhi. So stay safe kamo dira, and I hope nga ang ini nga bagyo nga Goring hindi na magtugas ang baha dito sa dira sa inyong lugar. Most probably tama gid kanubo, no, sa inyong lugar dira. Like dito man sa Capiz, every time nga porte ang ulan, dayo na ya baha sa ina nga lugar. Kag daw ginakibang lang gid permi ang mga tawo. But nevertheless, no, hindi kita makulbaan. We should be ready at all times and always kapit to the one above. So thank you so much, gid, sa imo, Bing, sa gin-share mo diri sa aton. Timing gid, no, nga naga-experience kita subong sang Baguio Goring. Oras naton, 2:32 na sa hapon, sa pagbalik naton. Uy, Lunes, panikali ang luyag niya nga, basahon nato ng iyang sulat. Pero, doon na late kita sa pagtukib na Lunes, gali ang luyag niya. But anyway, this afternoon, I'm sure aragid na siya, no? Nagabantay every afternoon, kay naga-pamati gid. And always man, nga naga-share diri sa KLP. So, pamatian natin sa diligid lamang madugay sa ating pagpanumbalik ang sulat diri, gina-share sa aton ni Sagittarius of Oton. Sa pagbalik sa KLP, kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini. Nakita sa sulat sa ato ni Sagittarius of Boton ang tigulo, failure and success. Beloved in the Regine. Here we go again. My unforgettable story, story night. Alas 2 gid ini ginaamat-amat balay kay malinong kaayo. Wala istorbo nga gahod sa mga kabataan, sapat kag sugo ni asawahon. Ti matawhay gid ang pagdalagan sang imo pagsulat kag paminsaron. Inday bago ako magumpisa sining akon kasaysayan, isa ka manayanaya nga kahaponanon sa imo dira. Kag isa ka maalikaya nga nawong ang akon may imagine nga nakasmile bago umpisahan ining akon naman istorya nga puno sang pagpasimpalad. Ang akon mga failures and successes nga akon naagom sa lugar nga akon nga nakadtuan ang Paradise Island, Crocodile Island, kag Tagwatian nga ginatawag Hanutod Island ayon sa alamat nito. I hope I'm right. Tagwatian gid man. Kasi may kapre daw na naninirahan dito, tiyanak, iyak ng sanggol, gariso ng hapon at iba pa na mga hocus-pocus. So agod nga imo matulid kag mahangpa ng tanan, here's the story. Nga kun akon madumdaman, may kalakip nga pagkanugon. Kag dako kun tani nga handom maabot. But who's to blame for all of these? Well, sa pagsugod sa akon istorya, nga nagsulod sa akon kaisipan, kung tani matawhay, kag maayong amon pangabuhi, pero pilit gid nga ginakalimtan, kag ibali wala na lang, kag kabigon, isa kadamgo.
Year 1975, sa makatapos ako high school, Inday, wala ako makatapos college because of poorness of living. Nakabuligid man sa ginikanan antes magminyo. Nagasawa ako sa edad 25 sa isa ka innocent girl. Kagkadamo gid nga kapasensyahan ang ako na encounter sa iya como love ko gid ini. Paumod gihapon kay bata pa ang iya paminsaron. 17 pa lang, kagang antad sang edad namon, 7 ka tuig. Gingkasal kami sa Antique, ngang siling lugar nga matawhay, kagang nagkasal sa amon pari pangakachila. Nadumduman ko pa, idayambal ko sang una, hindi kita ko magpangasawa sa taga-uma, pero ang ako napilian, umarika pagihapon, stateside. Migaping ka o umarika. Got me, Inday. A little joke lang minsan. I hope you won't mind. Alam mo hindi pa pala. Wala pa akong sinabi. But anyway, I love jokes kung hindi nakakasira ng isang tao at ego nito. Karon, sang akon istorya, gindala ako sang akon amo nga military sa isa ka isla malapit sa Boracay. Sang una, ginabali wala lang ang mga pulo nga wala sang tawo nga nag-estar. Ginhimo ini ni sir nga stockyard sang semento, nipa, kagawayan. Kaya ginupod ako dito sa isla nga taga-Watian. Haunted Island sa hambal sang Katigulangan ayon sa alamat nito. Isa sina kagabi, masanag ang bulan. Gintipon kami tanan ni sir, kag maghambal. Pag yumaman ako dito, diyayaman din kayo. To kanami, pamatian Inday. So gintanom ko ato sa akon pensar, ambot lang sa ibang nga tao nga kaupod ko. Karon, bag-o mag-upod ako kay sir, nakatuon ako operate sang heavy equipment, ang chainsaw, pag-utod madali lang sang kahoy, kag pag-sizing nito. Duha ka units, kag iya ini ni sir. May duha ako ka helper, nga nagahakwat, mabugat, kay ako ang operator, kag nagamanage kung ano himuon nila. Nagtuon gid ako. Kay hambal sa amon master operator, tuon gid kamo. Wae ko akon, damo ako obra nga nahibaluan. Kargador, manag-ihaw manok, karga tapas ng tubo, kag pag-chainsaw. Bisan mabugat, pero madali ang kwarta. Though challenging, ang tono sang hambal sa amon master operator. Ginisip ko ini sang maayo, kag tama siya. Kay managduha na amon anak nga mangin blessing ni Lord God sa amon. So nagdedikar gid ako sa pagtuon, operate sang chainsaw. Sa ulihi, nag-separate ako sa amon master operator kay damo bisyo nga nahibaluan. Pero nagpasalamat gid ako sang tuman kay gintuduan ako sa maayo. Kagang pagkuha sang board feet. At last nakahibalo na ako mag board feet kay sang una sa subject namon nga practical arts. Wala, gid ako hinalungong magsuma kung paano mag-board feet sang kahoy. Puro lang pangopya sa akong best friend nga si Adanilo nga nangin kumpare ko sa solo ko nga babae. Padayon kita, Inday. Gindala ako sa akon amo sa iya isla. Kagagin pahimo sa akon nga mabakal. Siling niya, mabakal ka mo, matag-as nga mga niyog nga nagaedad 100 years. Kay maayo ang kahoy sina, kag matibay, kag may contact na siya sa mainland, malapit lang sa isla, ang Tabon Point. Madamo tag-as nga niyog, kag wala pa malay, pabor gid sa ako ng pag-utod, kag tumbahon, kag wala peligro tupan. Sige lang sirahe, hasta makaabot 20 ka puno. Ginasizes ko ang mga ini. 24 ang laba kun matanos, kag 6 kun lipot lang. 2x6 ang lapad sang coco lumber. Kung madamo na, tipunon, dalhon sa baybay, kag ikarga sa pamboat, kag dalhon sa isla, kag idapat sa mga rest houses sa himuon nga mga beach resorts sang akon amo. Inday maayo man kun tani, kay ginabayaran ako 115 cents per board feet. Pero kung mag-daily lang ako, 50 pesos per day sa pag-sizing sang coco lumber. Ti logi gid bisan sulod pagkaon. Good, it lasted only for 3 days. Tapos na.
Kagambal ko kay sir, kung mahimo kami makalagari sa particular, pero hindi siya gusto, kag sa iya lang magserbisyo. Bangod stock nga coco lumber, ginpaobra ako sa sulod isla, 50 pesos ang adlaw. Kulang gid kaayo sa pamilya ko. Nadaan nga nagka-college na ako. Ang akon iban nga mga kabataan nagka-college na. Isa ka bes, sa idalom ako kuweba na destino, hakwat mga bato. Sa hindi hungod, naipit gid ang akon hintuturo nga importante gid sa pag-trigger sang chainsaw. Do na pusa ini, kag damo dugo nagwa, kag do maihi ako sa kasakit. Ti, ginbulong, kag ginpapahuway gid ako, kag muno ko sa akon kaugalingon. Malas ang araw na ito. Pagkaaga, hambal ni Sir Joe, ang tawagan na andan sa akon. Kayo na lang ang magpakaon sa mga sapat sa ilakulungan nga ginpahimo para one of the attractions sa pagsulod sa isla, Tagwatian. Formerly, nanging Crystal Cove na ngayon. Binago na ang pangalan. It's unique. Tungod sang kuweba nga crystal ang tubig sa idalom, kag may space nga paliguan kung mag high tide, kag malamig ang tubig. Kag sa punta, may hidden tunnel, kag manami mag-adventure for curiosity. Hasta makaabot sa gwa nga maayo mag-snorkeling. Ang mga cards do mga payong kalagpad. Cards? Kag damo goldfish, iba-iba ang color. Do sa aquarium ka lang. Kag si Finding Nemo, ara sa soft corals na gumagalaw, nagapanago. Then, padayon sa akong pagsaysay, Inday. Bisan masakit akong tudlo nga naipit, sige gihapon ako obra, pero magaan lang. Tagapakain ng mga sapat sa hawla, kagaya ng mga unggoy, ibon, bayawak, squirrel, at Philippine bear cat. Kag sa malain naman nga palad, kinagat naman ako sini. Kag pagkahibalo ni Sir, ginpabulong ako, kag ginpa-injectionan, basi may rabies ini. Haba ko sa akong kaugalingon, saklap naman na buhay ito. So to make the long story short, nagdugay gin man ako trabaho kay Sir. Then one day sabi niya, Joe, gusto mo mag-coordinator sa pump boat sa island hopping? Hindi na ako nagdalawang isip. Oo agad at isang salita lang ang lumabas sa aking mga bibig. Sabi pa rin niya, kung pagod ka na dito. Inday, laking tuwa ako sapagkat hindi alam ni Sir na pag may free day ako, lalo na kung linggo, pumupunta ako kina Junior sa mainland, sumasama sa Boracay at nagpapaturo kung paano mag-recruit sa mga turista. So gin-istudyohan ko gid ang tanan nga paagi. Excited ako sa naging desisyon ko nga mag-coordinate sa pump boat, pero may nag-react, may nagbalikid ng isang tauhan niya at ang sabi sa akin, "Patsun ta ka, Joe, patsun ta ka." Inday, nagtataka ako sa sinabi niya. Inggit, pero damo nakabati, kag may nag-apin man sa akon, si Pio. Lapitay kami balay sa amon lugar, habal niya. Unahi lang, Joe, kay ako ang matapos sa iya. Kaginbaid ang tigib. Nadaan, labas-pasok ito sa bilibid, kag may dumot sa iya. Gireklamo ko ini kay Sir, kag hambal niya biro lang daw. Sabi ko kay Sir, ako naniniguro lang, at hindi ako gusto na tatuhin ng ganyan. Kinaumagahan, start operation, marketing sa Boracay, dala ang pump boat. Pagdaong namin, nakita ko, ang daming foreigners, puro English ang mga salita, kag nanilag anay ako sa recruiter kung ano ang mga lumalabas sa mga bibig nila. At isa ang nagsabi, "Island hopping, sir, ma'am?" There's no response from the tourist. Sabi ko sa sarili ko, direct to the point agad. Wala man lang hi, hello, good morning. Wala sang respeto. At nang ako naman ang nag-alok sa kanila, at dadaan pa sa akin. Iba ang aking paraan. Siling ko, "Hello, it's a nice day. The water is calm and tempting. Wanna go island hopping?" Sinagot nila ako, "How much?" Sabi ko sa kanila, 600, 3 to 4 hours, sabi ko. "Okay," sagot nila.
Then sabi ko uli sa kanila, you have to rent snorkeling first for your more enjoyment. Sabi nila, uli sa akin, how much? Then I answered, 50 pesos for one. At 4 sila, so they have rented. So may 100 na akong komisyon sa may-ari. At sa pagkaalam ko, 25 lang bawat isa ang rentahan. Ba, 50% kagid-gali. Then after we have agreed for everything, sabi ko, let's go. Kung sa Hinapon, ikimisyo. At kung sa Tagalog, tara na. Then we proceeded to our boat, parking in the docking area. Pagdating namin doon, inalalayan ko sila paakyat, pasuotan life jackets, at pinaupo. And then I said, fasten your belts. So parang nasa eroplano. Haha. Pero bangka itong sinasakyan namin. Habang umaandar ang pump boat, ini-entertain ko sila para hindi boring. Sabi ko, mind you guys, where'd you came from? Where'd you come from? Sabi nila, oh, in Canada. Sugbon ko naman, which part in Canada? Vancouver, Edmonton, Victoria, Ontario? Taka sila, Inday. How do you know those places? Have you been there? Sagot ko, so, you know, ma'am, sir, every time I have customers, I ask mostly their addresses after they finish island hopping. And for your information, I'm fond of singing and writing letters. Sagot nila, okay, good. Inday, sabi ko sa sarili, kumbaga sa lucky 9 na sugal, 7, 8, or 9 na sila. So, good na. Joke again. Inday, let's proceed. Sabi nila, what shall we do first? Okay, we'll go snorkeling in Crocodile Island. What? Are there crocodiles there? Sabi ko in English, no, don't panic. Stay calm and don't be afraid. I will be the one to fight the crocodiles, just like in the movie Tarzan. Ha ha ha. So they laughed and I said to them, that's only the shape of the island. Looks like a crocodile. Then we go there. Inday, pag-abot namon dito, ibahon na naman ang aton lingwahe. Basi maubusan ako English, nga daan, isa lang kadosena ang preparation ko, Inday. Di damo na buhin. So when we arrived there, damo na mga bangka. Ang naga-snorkeling, pinangita ko ang area, kundiin si Finding Nemo, nagahokmong. Kag sa makita ko ang buya, nagtabid kami dito. At sabi ko, are you ready, guys? They replied, yes. But first, we have to pay for the snorkeling fee here. Sabi nila, how much? Then I said, 20 pesos. Noon, mura pa, 1990s, as far as I can remember. Then I jumped on the water and guided them. And they said, wow, amazing, wonderful. Pagkakita nila, hundreds and thousands of fishes with different colors, like neon fish. The colors were blue, the black molly, mumming, the stonefish, and when they saw Finding Nemo on the soft moving corals, they shouted, Nemo! Nemo! Nemo is here! Where's Dory? Okay, you have to look, sabi ko. Then sabi ko, 30 minutes only here, then we move. At nang umakyat sila, smiles were written on their faces and said to me, Joe, you're very lucky. In this island, it's really like a paradise. You're a good guide for us. You'll deserve something when we have finished hopping. Sabi ko sa sarili, what would that be? Is it worth something? It's nice to hear, Inday. Then sabi ko sa kanila, we have to move to another island. So after paying the watchman, the snorkeling fee, pumunta kami ng Crystal Cove, bagong pangalan ng Tagwatian Island. Pag-abot namon dito, hambal sang upod ko, adi na si Joe, may bisita. Nakita ako ni Sir, sabi niya, meron ka ng customers? Anong ginawa mo? Sabi ko, tsamba lang sir. At papasok kami. Gulat ako, Inday. Sa entrance, noon 5 pesos lang. Ngayon, 75 pesos na. Mantakin mo talaga, no? Itong amo ko. At sinarili ko na lang ang nasa isip ko. Kung sa bagay,
Marami na natanawin sa loob ngayon at maganda ang mga views for picture taking. Then, bumaling ako sa mga bisita ko sa kanila at pinagsabihan that there is an entrance fee. Sabi nila, how much? Then I said, 75 pesos each. And I said, your money would be worth it and you'll never regret what you have paid. So pumasok sila, first picture taking at tumingin sa mga hayop sa may steel cage at bumaba sa ilalim ng kuweba, high tide at masarap maligo sa tubig na malamig. Sa may space na parang swimming pool at lumabas sila sa kuweba at mag-snorkeling ulit. Ganun din ang sabi nila, amazing and nice corals. Inday, nakamasid lang ako pero binabantayan ko sila. Baka pumunta sa may agos. Sinabihan kong 30 minutes only and we have to move again. So pagkatapos nila sa Crystal Cove, pumunta kami sa hidden tunnel. Sabi ko sa kanila, if you want to take adventure crawling, then you have to bend your head too low. I'm afraid the rocks will be broken instead of your head, and they laughed. Una akong pumasok at dobling ingat ang ginawa ko at nang sa labas na kami ng tunnel, snorkeling uli at doon bumabad uli at nakita si Finding Nemo at sumigaw, Nemo is here! So they have enjoyed at the tunnel and we went back for picture taking again and back to the boat and went to another island. Inday, sa araw-araw na ginagawa ko ito, na please ko si Sir. At nag-sign of salute pa siya sa akin. At sinabi pa niya, ang dami mo palang nalalaman. So he gave my commission. My commission, bawat trip at may 30% pa. Okay na sana ang trabaho ko, pero dumating ang off-season at pahina na ang bisita dahil mabagyuhin at laging malakas ang alon. So isang trip na lang ang magagawa ko kahit minsan lang, ma-zero. At naawa ako sa maraming recruiters na mahina sa diskarte, huy-huy ang mga abaga. So standby hasta maghapon. Kikokonti lang ang mga turista sa pag-island hopping due to the weather. So ang sabi ni Sir sa akon, Joe, mahina na? Cool off muna tayo? So tigil operation muna. Ito, Inday, ang unang failure ko sa paghahanap buhay. Ang mawala ng trabaho at paano ang mga anak kong titigil sa pag-aaral. Bitin at mag-graduate na sila. So sabi ko kay Sir, hihingi lang ako ng permiso, pupunta lang ako ng Boracay kung wala na akong trabaho sa'yo. Sabi niya, anong gagawin mo doon? Bahala na kung anong pagkakakitaan doon. Well, Inday, permission granted at laking tuwa ko pa at ito na ang pagkakataon kong kumalas sa kanya. Tapos gamitin, baliwala ka na sa kanya at iiwanan sa ere. Ito ang ugali ni Sir, alam ko, dahil matagal na ako sa kanya at walang taong tatagal. At ito ang rason niya, maraming aalis at maraming papalit. Ito ang nasa isip ko. Yun ang akala mo. Inday, malaki ang panghihinayang ko na umalis ako sa isla. Dugo at pawis ang ginawa ko doon kasama si Junior. Hindi niya kami binigyan ng magandang pwesto at napaalis pa. Sinarili ang kinikita at kung hindi sa amin ni Junior ang paraan na entrance fee sa isla, nauling pa ang pagkasulat sa tabla, ipaskil sa puno ng posting, gari na simento at marami nang pumapasok at ngayon umangat ang negosyo niya at nagtagumpay ito. Inday, mula noon, nag-solo flight na ako at jack of all trades ako sa Boracay. Kinasiyahan ng Panginoon at nag-successful. Napatapos ko ang mga anak ko sa kurso nila with all of my sacrifices, hardships, difficulties, obstacles, ginantimpalaan ang mga paghihirap ko. And there goes my adventure in this island called paradise. But there is no ball. Joke uli, Inday.
Iba ang pagkakasabi ko ng but. It is supposed to be but. At alam mo na ang kasunod, I'm sure. Again, dumating naman ang isang pagsubok, ang man-made and nature trials. 6 months closure, ipinasara ang Boracay. Walang trabaho at binigyan kami ng suporta ng presidente. Sabi 30,000 each family, pero ang natanggap namin 15,000 lang. Saan pumunta ang 15,000? It's hard to say lang, Inday. Then, followed by 2 years pandemic, all of our investments and properties put up, gone, and we're trapped. And you could imagine, we're 9 people here. There's no way to escape. We're stranded because it's so strict. Even media people cannot enter. Even help from other countries can't go inside. No job at all. Ang mga resorts pina-close, mga security guards lang ang ibiniling. So, do all means just to survive. In hunger, poor and rich have to suffer due to pandemic. Always stay at home. You are not allowed to wander anywhere. So what I did was, nag-isip ako ng mga paraan so we can eat the 3 times a day. May bakante nga duta, may space tamnan sang kamote, alubate, okra nga utanon. So green revolution ang tawag dito. Nagtanim at luckily, by 2 months, nagbunga ang aking pinaghirapan. Hindi na makabili ng mga laswahon, kuha na lang sa mga tinamnan, then labada sa mga security guards, kay sila lang ang mga may obra. Kapal mooks na ito, Inday. Wala nang huya-huya, kay may bayad man. Si Mrs. nagalutong bahay. 3 menus every day para support sa mga security guards, pagkaon, kag nag-alsa mga groceries para sa ilang mga kinahanglanon, kag kinsinal ang bayad sa amon sa ila sweldo. Ang isa ko pang ginhimo, pangahoy sa agis ang bagyo sa mangrove, palay nga mga kahoy hakuton kag bisakon, hindi na makabakal LPG kag butane, kag ang mga tawo nagatulok lang sa akon nga nagapangahoy. Pero nang patindi na ang pandemic, sumunod na lang ang iban, kag ako damo na stock nga kahoy. Kag ang iban, ginahimo ko nga uling. Well, I guess, dali lang, mapos kita siguro anay, no? Diri nga part sa sulat diri sa aton ni Sagittarius ang uton. Check ko lang kung damo pagigman. Pila pa ka pages. Kasi kung pwede man madiretsohan. Wait lang, gid. Madamo pa. Okay. Sige, so pabasahan ko ha. Last part was ang sulat ni Sagittarius ang uton. So, Sagittarius, standby ka man ha. Pamati kaliwa tomorrow. Kaya tapuson ta ang pagbasa sa imong sulat. Mga kabombong ating oras, it is now 3 minutes after 3 o'clock. Sa inyong mga istorya dira, I would be waiting also. Salamat sa mga nag-email na, salamat sa mga nagpadala na, sa mga wala pa. Assignment, yun na bala. Kinapatagaan pa kami assignment. No? But anyway, paki-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede gid ni isulat and ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buat sugpunan naton ang mga very entertaining stories diri nga ginapadala diri sa aton. Sugpunan tagali ang istorya ni Sagittarius sa uton. Kagigiban pa ang mga very entertaining stories basahon taman tomorrow. Salamat kid sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.